500, diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabulig mapaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Months 4 Biotics, gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat
Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. DTX 500, diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upo kag sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya kag virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkapulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nagkata mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masamin na kapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihatid.
Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, oras dulong sang Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Las 4:37 sa kagahon. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ka, bugtaw na. Ga, bugtaw na bala. Hindi ka magbugtaw. May imo kagid karon sakon. Bugtaw na! Tulog ka ta nga tulog! Ay, ambat ano na ni oras? Tulog ka man Japan! Bugtaw na ga! Wala problema. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Good morning! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Balitang K5 sa umaga! Huwebes na Huwebes! Mayo 9, tuig 2024, manayanayang panahon sa syudad sang Iloilo, 27 degrees Celsius ang temperatura sa sining nga oras. How are you? Kumusta ikaw? Kumusta ang tulog mo, sweet man? Naghahatag kita sang katawran sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, 88.7 sa FM band, sa 180 ka barangay sa syudad, 42 ka mga banwa sa probinsya, kabahin na ang syudad sang Pasig, the sweet city in the heart of Panay. Sa nagapamati sa K5 News FM Pasig City, 89.1. Mabatian kita sa Central Iloilo hasta sa parte sang Capiz kag Aklan. K3 FM Liganes, K3 FM Kalinog, K3 FM Miagao. Ilonggos abroad, Filipinos abroad. Nagalantaw na sa live streaming sa Facebook page sang K5 News FM Iloilo. A blessed Thursday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios. Magkalipay kag magkasadya. Mapait man o kon hindi, ang ginagyanta sa kabuhi sa aton private life. Ma'am Presel Pirante, Pastor RD Catalunya Celeste, good morning sir. Kay Ma'am Remia Beatizula, Ma'am Ningning Ilumba, Sir Bemboy, Sir Sherwin Marco, Sir Pipito Isit Bridge Jr., magpasalamat gyapon kay Jesus. In everything, give thanks, for this is the will of God. You are blessed, I am blessed, kay nakabugtaw naman kita. Salamat Lord sa regalo sang kabuhi. Every morning is a blessing, every gising, every bugtaw is a blessing. Sir Noriel Dihada, sir, nakaprayer si Tamol doon ikaw.
Ang Extend Food Supplement for Men mo na tumar mo doon. Sir Ali Caballes, Sir Baul Ligario, Sir, naka-paracetamol doon ikaw. D3 Bayo mo na tumar mo doon. Lupin, Teten Store, Wanilio Family sa Barangay Sablogon, Pasay City. Ya DTX Coffee Mix nyo na timpla nyo doon. Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, kay Sir Andy Nasino sa Poland. Ma'am Rhea Kanya, Sir Charles Kanya sa Qatar, kay Ma'am Laura sa Magaysay. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Hika pa biya tupad mo kung nagahibok-hibok pa. Pwede man nga sa katulugon sang tawo, Pastor Bobby Iriman, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Remia Betisula, kaya Kagawad Harrison Ardael, Sir Boy Egan sa Zone 5 Boulevard Molo, Sir William Zapanta, kay Ma'am Lenny Ligada Habilosa, kay Ma'am Gingging, kay Sir AJ Sarmiento, Ethan James Sarmiento, pwede man nga sa katulugon sang tawo, Ma'am Jerilyn Hisugan Caballes, Sir Ali Caballes, magtulog na lang siya sang dayon. Kakantahan na lang bala siya nga, hatagi siya sang pahuway. Patihan nyo na. Ma'am Dinah Ding, blessed morning ma'am. Kumusta ang tulog mo? Las 4:43 sa kagahon, oras dulong sang Mighty C, alkaline nga vitamin C. Ang heat index, hindi gyapon magwanta, no? Kapon sang aga, nag-ulan, to God be the glory. Ang aton pangamuyo ginsabat ni Jesus, corporate prayer, there's power in agreement mo. Di ba Pastor RD Celeste kay Pastor Bob? Nag-ulan. Pero pag daytime, nagbalo sa manang init. Gabagang mo. Ma'am Elsa Di Mafilis Arnaez, Sir Noel Arnaez, dyan sa poblasyon di Duanyas, Iloilo. Nakaprayer si Tamol doon kamo, na tumar nyo doon nga D3 Bayo nyo. Gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bayo. Di amo gina kay expected hapon ang mainit ka panahon. Kapon naglabot sa 43 degrees Celsius. And expected today na mangin mainit hapon ang panahon. Ang Mount Dapulag, or hindi, I stand corrected, Mount Manaphag sa Pandi Azucar sa Concepcion na Iloilo, nasunog. Tinasa, ginaistaran sa mga agila, kag sa mga amo. Nasunog bangod sang pagkalalaya sang Tigbaw. Amaning Mount Manaphago. Namin isang tourist site sa area sang Concepcion, sa diin nasunog ang parte sini bangod sa mainit nga panahon. Halungan tagid aton nga mga kagulangan, ang aton nga mga katalunan na kay budlay na magkasunog. Las 4:44 sa aga, oras dulong sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Daw ay ka na sang paglaom, inabalang discouraged ka na sa kabuhi. Hope in God. Ma'am Rachel Celis, watching from Lambunaw, Iloilo. Hope in the Lord. Be strong. Let your heart take courage. Hope in the Lord. Magsalig kamo sa Ginoo, magpakalig-on kamo kag indi madulaan sang paglaom. Magsalig lang kamo sa Ginoo. Salmo 27 versikulo 14. Psalms chapter 27 verse 14. Salig kita kay Jesus. Si Jesus lang ang aton nga tawgon, Sir Johnny Boy Pirante, Ma'am Presel dyan sa Barangay Maribong, Lambunaw, Iloilo. Kag wala na sa iban pang makaluwas sa aton. No other name but Jesus. Salig kita sa iya. Ang kabuhi ta parang life ina. May mga kabudlayan, may baliskad, may baliswa, may sandad, may kadalagan, may kapaslawan, may mga kapalpakan. Di ba Sir Bebot Soloso, Ma'am Betty Soloso, kaya Ma'am Indi Catalan Kadete, kay Sir Niel Kadete sa Barangay Angari, Duanyas, Iloilo. Ma'am Ningning, di ba Ma'am Luz Agoren, Sir Palito Conlo, Sir Juven Casañares Conlo, kay Sir Fred Civilio, Sir Federico Conde,
Dibla mo giniyang kabuhi nga may mga yara sang kadalagan, may yara man sang kapaslawan. May pagkadlaw, may paghibi. Dibla Sir Sherwin Marco, importante nga hold on kita kay Jesus because He is an unchangeable God. Sayang Diyos nga wala nagabaylo, kag siya lang gid ang Diyos. Ang buang-buang nga tawo nagahuna-una nga husto sa permi. Pero ang maalamon nga tawo nagapamati sang laygay. Ang buang-buang nga tawo nagahuna-una nga husto sa permi. Pero ang maalamon nga tawo nagapamati sang laygay. Fools see their own way as right, but the wise listen to advice. Proverbs chapter 12 verse 15. Olobaton 12 bersikulo 15. Lan tao biyang tupad mo kung daw buang-buang. Inabalang hambalan mo igid ka pamati. Na siya lang permi ang hosto. Self-righteous bala. Tanan kita nakasala. Kag we are subject sa pag-correct man sang iban. Hindi nga sa aton nga paglantaw daw perfect na kita. Wala sang perfecto. Sir Rene Lasaga, kay Ma'am Loren Aguilar Oberio, kapanilhig kag nagapanglaba. Kuskus piga. Ma'am Loren Aguilar Oberio, ma'am, naka-prayer si Tamol doon ikaw. Natumar mo doon D3 bayo mo kag may tisi. Ang iban ka kadlaw lang mag-isa. Abali Sir Sherwin Marco. Okay lang na Sir Sherwin nga nagkakadlaw nga nag-isa nun. Ay importante nga waay lang naghalog ang tuwerka sa ulo na blau. Ma'am Ninita Del Prado, Barrientos Families, blessed morning. Las 4:48 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Juan Calamansi Juice Powder. Ma'am Precious Jocares, blessed morning. Sir Papa Joke, ang DTX Coffee Mix mo na timpla mo doon. Manong Iñaki Cueva, kibot si Manong Iñaki nga ginbugno sa radyo. Ma'am Cherry Abilieto, ma'am, naka-prayer si Tamol doon ikaw. Kay Ma'am Roslyn Silibio sa Fernandez Mansion. Kay Ma'am Nene, blessed morning sa inyo. Naka-pray na kamo. Las 4:49 oras dulong sang Mighty C Alkaline nga vitamin C. Suno sa pag-asa halin sa El Nino, ginapreparhan naman na Sir Alejandro Rapista, Sir Antonio Bernal Laguna, Ma'am Dina Dink, kay Sir Ricky Arbolado, Ma'am Joan Arbolado, Boyko Family, Arbolado Family sa Tabuk Subaaro. Ginahandaan naman ang La Nina kung subong hindi makapangihi si Nino. Binabantayan naman nga burubay masagad naman kapangihi si Ninia. La Nina sa tunga-tunga sang June hasta sa Agosto. Prepara lang kita. Charm Sanchez sa Kuwait. Gabaga ang kainit, grabe gidya. Sa Kuwait, Ma'am Charm, ma'am, kumusta ikaw? Naka-prayer si Tamol na ikaw. Amo ini ang forecast ng Pag-asa nga may posible may transition o silingon pagsaylo halin sa tinginit or sa tingadlaw pakadto sa tig-ilinit. Sir Loreto Bonjing Nagalio sa Barnes and Glory Store. Kay Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, amon isang Bonjing Sir Ali Caballers, ang madasig magdalagan. Mimi Lapating Branya, good morning. Suno kay Presidente Marcos Jr. nga dapat ibalik na sa June to March ang academic calendar sa mga eskwelahan. Kay konsubong nga set up Ma'am Mimi Lapating Branya, Ma'am Christy Aguilar, Ma'am Christy Rivera, Sir Eric Centino. Sir Eric, naka-prayer si Tamol doon ikaw. Ang D3 bayo mo, natumar mo na. Konsubong nga set up nga igogid sa tingadlaw, aga batsag ang mga estudyante sa mga kabataang mga maestra. So, suno kay Presidente Marcos nga by 2025, ibalik sa old school calendar nga masugod ang klase bila Ma'am Christy Aguilar, Ma'am Charm Sanchez sa Kuwait, Sir Ligori Tabausares, Sir Antonio Bernal Laguna sa June hasta sa Marso.
Las 4:51 sa kagahon, ang kinawatay sa syudad ng Iloilo nagbalik na naman. Attention, Mayor Jerry Treñas, kay Iloilo City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica. Kung sa bagay, ang Iloilo Provincial Capitol gani, Ma'am Violi Casipe Belenson, Mami Horten Gallego Braga, Ma'am Precious Jocares nga heavily guarded, may gwardiya na, may provincial guards pa, na salisihan gani ang legal office, lastra gani ang balor 17,500 nga laptop, may 5,500 nga cash kag iban pa nga gamit sang mga empleyado. Yang kinawatay diri sa syudad, nagadata naman, nagligad nagdata man tong kinawatay sang battery sa masalakyan na. Ga-operate subong, dumduman nyo to ang makawat nga nagsulod sa Aro Social Action Center Pharmacy or JSAC Pharmacy sa Santa Filomena, Arevalo. Nga sinulod niya to kag kinuha to ang valor 50,000 pesos nga benta sang butika. Lain tani ang tuyo niya kay ang kuhaon niya tani motor. Karon kay sang ipalagyo niya ng motor, nagtagol ang ido. Minta man tuod kung may ayam ka sa gabi, Ma'am Emma Hirao Felicerta, kay maka bulig-bulig Ma'am Kay Lopez. Iway madayon ang iyang plano, ang ginimo niya nga nagdalagan. Pagdalaga niya nakakita siya sang litib. Nakilala ka mo sang litib? Nakakita tsansa, gamay buka, gamay bla mo nang ginatawag nila nga litib. Nakakita litib ining si Lupin, 44 years old. Sinulod niyang butika. Pero pagkarason nga adlaw, nagbaligya naman sang droga. Nadakpan 170,000 pesos nga palor sang illegal drugs na dakpan ginman siya. Kaginako niya Sir Tristan Wyatt Gulay nga siya ang nagsulod sang JSAC Pharmacy sa Santa Filomena Distrito sang Arevalo. Tapos lang siya. Wala niya sang tuyo nga magpangabudlay pa. Pinatagan kita sang Diyos sang kamot para nga magtrabaho, hindi nga mangunyade, mga wat. Las 4:54 sa aga, Philippine Standard Time. Oras dulong sang Juan Calamansi Juice Powder. Percy Restaurant kay Sir Jeff Vesca or Jess Vesca. Sir, kumusta ang birthday? May bilin pa. Sir Roy Dotilos, Ma'am Jennifer kay M. Franco, Pamilya Leisa, naka-prayer si Tamol doon kamo, nakapangamoyo doon kamo. Pangamoyo kita, para nga hindi nyo magurat ya tudlo nyo, samta nagakihad ka karne kaga panakot. Thank you Lord sa blessing. Pinpakyaw gid ni Jinjin Pirante ang premyo sa Klinika de Alternativo Kalinog Branch. Good news, bukas na ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Kalinog Branch. Kung ikaw taga Kalinog, taga Bingawan, taga Tapas Kapis, Dumalag, Lambunaw, Haniway, parte sang Dueñas, Sagpase, marapit dun. Bukas dun ang Klinika Kalinog Branch. Las 4:55 sa aga. Sa NBA, Sir Jeff Vesca, M. Franco, Sir Larry Praso, Pastor R.D. Catalunya Celeste, Ma'am Josephine Gitse, Sir Ray Gitse sa London, sadyaman subong sa National Basketball Association, no? May mga twists in turns, 2-0 ang series, pabor sa Minnesota Timberwolves ni Karl Anthony Towns kag Edwards kontra sa Denver Nuggets nga defending champion ni Nikola Jokic. Si Jamal Murray ginmultahan pa kay nagaboy sang hit pack sa iyang frustration sa game 2. Perde sila sa ila mismo home court. Sumasaylo ang hampang games 3 and 4 sa home court na sang Minnesota. So ginalantong nga posible may upset sa Eastern Conference semifinals. Talking sang NBA, Game 1 sang Oklahoma City Thunder kag Dallas Mavericks, daog ang OKC 117-95. Si Shai Gilgeous-Alexander may 29 points kag 6 rebounds. Si Luka Doncic may 19 points para sa Dallas Mavericks kag Kyrie Irving 20 points.
May mga twist in turn sa patag sang National Basketball Association. Ang pairing sa Western Conference Semifinals, Oklahoma City Thunder kontra sa Dallas Mavericks, Minnesota Timberwolves kontra sa Denver Nuggets. Sa Eastern Conference, Boston Celtics kontra sa Cleveland Cavaliers. Sa Game 1 kahapon, ginkamasaan sang Celtics ang Cavaliers. Samtang Indiana Pacers kontra sa New York Knicks, 1-0 ang series, pabor sa Knicks. Ang mga perinyal nga mga team nga Lakers, Warriors, why doon na? Kataraka makon sa bagay, sanda-sanda lang pirmi. Lugan ni Sir Paul, ano ni Manio? Sila na lang blaw. Garita San Enrique, mga pamuluyo dan. Good morning kay Sir Herald Montaño. Sir Herald Montaño. Good morning Ligori Tabausares, Mimi Lapating Branya. Alas 4:57 sa aga Philippine Standard Time. Oras dulong sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Mary Vic Bartonico, Jenny Florendo Hingpis. Ma'am Jenny Florendo Hingpis, Mary Vic Bartonico. Blessed morning. Alas 4:57. Mapati ka mo nga may 27 ka mga pabo nagkaramatay sa barangay Bungol, Aniway, Iloilo, Ma'am Rosenda Raffles. Palihog na like, share, kag tag sa aton na video ha. May 27 ka mga pabo nagkalamatay. May mga pilas may kagat sa idalong pakpak bala Sir Jeff Vesca, M. Franco, Ma'am Devi Esar, kay Sir Marino Panes sa Purok 1, Poblasyon Bingawan, Iloilo, Sir Leo Hernade sa Dapitan Pototan. May mga pilas kagti sa pagpati sa iban nga may nagtira nga aswang. Pero sa paglantaw naman sa iban nga may mga previous incidents ka nakalanabo sa iban man nga lugar nga ini kahimuan sang musang o kon ginatawag nga singgarong. Ang pamangkot may maligno gid ayhan. Ukon kahimuan sang siyensya. Kung kamo may kasaysayan, ipadala sa misteryo sang kabuhi. May maligno gid ayhan. Sabat kamo, sabat na Ma'am Maricel, Ma'am Bingbing Pagtulunan, Sir Alejandro Rapista, Ma'am Mimi Lapating Branya, Sir Noriel Dihada. Dali adun. May maligno gid ayhan. Sabat Sir Rene Lasaga kay Ma'am Christy Aguilar, Sir Lupin Paluslo Santa, taga Gawad Kalinga Village sa Agdahon, Pasig City. May maligno gid ayhan. Isa nagakadlaw kamo, sabtan nyo ako. This is a big question mark. May maligno gid ayhan. O kung hindi ayhan, kaymoan lang sang siyensya. Kung kamo may kasaysayan, ipadala sa misteryo. Misteryo. Yo. Sang kabuhi. Kadlaw si Ma'am Charles Sanchez sa Kuwait. Ma'am Rosenda Raffles, Ipaluslo Santa. Sabtan ninyo ako, pamangkot ako sa inyo kay kundi may 27 ka mga pabo na kramataya. Kag may nakakita man, may witness sa katabo sang krimen. Abi nyo, ang witness gin-interview sang pulis. Abi nyo kung sino? Ang witness, pabo man. Ginsugid niya. Nga may itom nga tawo, itom nga sapat. Nga nag-angkab. Sana nakaplagyo. Tana ang kwan na lone survivor. May mga pila sa idalong pakpak. Sabtalin nyo blakwanay. Sagad ka mo dyan ka kadlaw nga. Sir Lito Agosto. Sabtalin nyo ako. Partinisig ni Estoryanta. Sir Rex Doronila. Sir Rex! Minsan nag-utoy-utoy. Tinyo ka kadlaw dyan. Sabtal ko blanay. May milagro gid ayhan. Sir Bauli Garyo abi sabat. Sir Roriel, Mami Gretch,
may maligno gid ayhan. Sabtal ninyo ako, ilam kabuhay ninyo dali. Ay commercial breakdown kami ni Sir Paul, ha? Dalian nyo! Basta ang DTX Coffee Mix nyo na timpla nyo doon, ha? Ma'am Ninfa Tahala, Ma'am Josephine Florendo Diaz, Ma'am Rosenda Raffles. Isa nga nag-otoy-otoy, tinyo ka kadlaw, sabtan ninyo ako! Kabuhay nga! Si Sir Noel Arnaez, Sir! Ano yung ginaharakak mo dyan sa dunyas? Masalamukan ka gani ka ginainom mga DTX Coffee Mix ay? Ma'am Teresa Palmes! Depende, Ted. Ang bali Ma'am Teresa Palmes. Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio. Last na lang. Ma'am Presel Perante. May maligno gid ayhan. Ukon kahimuan lamang sang siyensya. Kung kamo may kasaysayan, ipadala sa mga misteryo sang kabuhi. Number 1! Basta Radio K5 na. Good morning sa mga pinalangga naton dira sa Sky City Tower. Gapamati kamo. Good morning. Sinoy gani ang aras sa newsroom si Christian Chris. Good morning, Christy. Sino pagid ang arada ang si G-Boy, si Sir Ayan. G-Boy, good morning. Sinong sa patrol, si Amay or si Manong Dante? Good morning. Sinong gwardya, si Gayoso? Good morning kaninyo, mga taga-mapa, mga taga-mumbuka, kuano kamo, tumaro kamo di 3 bayon nyo. Huwag noon tabla, Sir Paul. Kamo nga mga taga-kuan, mga taga-aksyon. Hoy, kamo nga mga taga-kuan, mga taga-arimin. Katumaron kamo di 3 bayon nyo. Amo na yated, basta Radio K5 ng kampiyon. Hindi man tanan maburaw naton. Kag hindi man tanan maburaw nila ang mga tagpalamati. Wala milagro Dangop lang sa Ginoo, correct na Ma'am Epaluslusan. Ta correct na. Gamay lang nga kulas ka atap kulbaan timo dayon. Wala timok pangamuyo. Uy. Imawi ko di may tik-tik di. Tik-tik timo nga. Wala timok pangamuyo. Abi nyo ang simple lang magtabog ka tik-tik or wak. Kaya tinis sila mga fallen angels. May aragin man Pero hindi nyo pagkakadlok ang balon nyo lang hinugay ka dyan nga turo tik-tik ka karoon kilala takaw. Andaman mo. Kung hindi ka gani maghalindel binial ka dyan. Ilampos kok ni mo. Ang balon nyo lang. In Jesus name, halin ka di, yawa. Doon na, way na yung mga patit, yung mga aswang-aswang. Ang talunon nga sapat parehos ang iro, gapamatay man pabo, pato kag manok, pero ginapatay lang nila kag unahon kaon ang mga kasudlan. Ma'am Ella Paklibar, good morning. Amo ning explanation ni Ma'am Ningning. Di sabtan ninyo blakwan. Ay wait inyo gasabat sa pamangkot. Dalian nyo ay mga commercial break tita ha. Ma'am Melanie Solis Alivar Gayumali. Ma'am Melanie Solis Alivar Gayumali sa J Smart Canteen sa airport. Ma'am din kamo ma'am sa idalom sa check-in area or sa ibabaw. Sa Lucy's Cafe sa ibabaw sa pre-departure area. Ang kalan-an nanday Ma'am Nene Fernandez, nanday Ma'am Ives, and Ma'am Lightsy, Ma'am Gail, ni Sir Sam sa babaw ang Lucis sa tupad sang JD bala. Kaya pamati suki man naton. Thank you gid sa inyo ha Ma'am Melanie Solis Alivar Gayumali. Ma'am, naka D3 bio doon ikaw. Naka paracetamol doon ikaw. God bless ha. Sabtan ninyo ako last na lang. May 27 ka mga pabo sa barangay Bungol Haniway Iloilo nga nagkaramatay pangagat. Ang pamangkot may maligno gid ayhan. Ukon kahimuan lamang sang siyensya. Kung ikaw may kasaysayan, ipadala sa mga misteryo sang kabuhi. K5 News FM 4th floor, Swan Rose Building, Luna Street, La Paz, Iloilo City. Ang kampiyon nga
Estasyon. Las 5:06 na sa aga, Philippine Standard Time. At least naka-yum-yuhom na ikawang. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang mga headline ginadulong sang DTX 500. Top na ang cancer, diabetes kag stroke. Magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500. Congresswoman Jamjam Baronda, sikreto bunal sa iya plano sa politika. Sirado ang baba ni Jamjam kung politikang istoryahan. Sa iban pa nga headlines, Roweda sang series bus nagtabog na naman. Nagligad to sa barangay Likuan, Barotac Nuevo. Nagtabog man niya goma ka series. Kahapon nagtabog duman dyan sa kagamutan sa Leganesa. Kag sa health news, mga pagkaon nga maayo kaunon sa tion sang pamahaw. Las 5:07 na sa aga, Carmi Betamor. Ma'am Carmi Betamor, watching from Saudi Arabia. Good morning. Ari kami sa tabok sang waiting area. Dra ma'am, lapit sa parking area, no, sang mga taxi kag van. Blessed morning sa inyo, Anong baligya mo da, ma'am, kay makapa-airport kita, mahaw kita dara? Hindi nyo ko pag libriho na. Mabayad taton, Jay's Canteen, no? Jay's Canteen. Kung kamo ginagutom, kadto kamo dira sa Jay's Canteen sa airport. Good morning, Ma'am Melanie Alibar. La 5:08 na sa aga. Let us pause and let us pray. Mga muyo kita bisan makadali gilamang. Come, Holy Spirit, fall on me now. Faithful, miraculous, almighty Father in heaven, Prince of Peace, Come in your power. miraculous Father in heaven, Lord, salamat sa bagong adlaw. Thank you for the gift of life nga buhi ako. Ginamatayan mo kami sa mga katulugon, kag nakabugtaw naman. This is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Ano man ang ginagyan mo, Lord, mapait man, mabudlay, masakit. But thank you for your promise nga, come unto me, all you who are weary, heavy laden, I will give you rest. Ayan, kapoy ka na physically. Kung physically kapoy ka, pwede mo lang na matulugan, kag ma-refresh na ikaw. Pero may mga kakapoy nga psychologically, emotionally kapoy ka na, bugat na. May mga tinion nga gusto mo na nga mag-surrender. But hambal sa Ginoo, come, palapit ka mo sa akon, tanan ka mo, nga ginabugatan ka ginabudlayan, papahayon ko ka mo. There's rest, refreshment, joy, strength, life in the name of Jesus. Ikaw dira ka pamati subong Ma'am Laura Joy Diocampo, Ron Rebillar, John Paul Eusebio Manaay, Ma'am Fe Jimenez, Sir Nonito Sombong, Ma'am Melanie Solis Alibar Gayumali, Ilonggos Abroad, Filipinos Abroad, kay Ma'am Charm, mga bag-o nga nagapamati diri sa aton. Patuna si Jesus, hindi ni reliyon. What shall it profit a man if he gains the world but lose his own soul? Ang pulong ni Jesus sa Proverbs chapter 3 verses 5 and 6, trust in the Lord with all your heart. Don't rely on your own intelligence. Know Him in all your paths, and He will keep your ways straight. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagay-pusoon, kag hindi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3, versikulo 5 kag 6. Gani sa siling aga, sunday ni nga pangamuyo, imit lang i-verbalize. Samtang nagaluhod ka, nag-alsa sang kamot mo, kabiga nga imo. Imit lang ini nga pangamuyo, Ma'am Melay Montaño Palensa, kay Sir Ernie Campolio, Sir Gino Sumagaysay, J Smart Canteen, kag J.S. Smart. Okay? Batunan ninyo, kag sunday ni pangamuyo, Lord, patawar ako sa akong mga sala, kabugat na gid sa akong sitwasyon. Hindi nakulot kay sindi sa akong nga kahimtangan, Lord. I need your touch, I need your intervention. Ginabaton ko ikaw nga akong Dios, manuluwas sa akong kabuhi. Isulat akong ngalan sa libro sa kabuhi, Lord. Bago ako nga balatsagon, pangununa, tigpuson, ang akong nga mga priorities.
I need your touch. I need your healing, Lord. Isulat akong ngalan sa libro sa kabuhi. Dumduma ako sa imuliwat kapag balik. This is my prayer. In Jesus' name, Amen. Ma'am Joy Hordan, Ma'am Remya Beatisula, Sir Nelson Beatisula Sr. Sir, bato na si Jesus. Agod nga ma-release tang healing sa iya. Kaya ba niya, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and receive in your heart, healing will flow, provision will flow, breakthrough will come. Lord, ang tanan niya nagamasakit subong, I speak healing. Sir Nelson Beatisula, ang mga negosyo, bless them. Ang mga Ilonggos abroad, Filipinos abroad, ang magabiyahe sa aeroplano, sa barko, sa land transportation, keep them safe. We cancel unforeseen dangers. We rebuke ang padiwat sa kaaway sa amon pangununa, negative thoughts, vain imagination, balatian, espiritu sang balatian, sang kaimulon, sang dumot, sang kagarot, Lord. We pray for peace. I speak safety sa tanan, healing sa mga tanan nga pasyente sa tanan nga ospital diri sa syudad sang Iloilo, sa mga ospital sa probinsya, sa bilog nga Pilipinas, kag bug-os kakalibutan. You know, wala sang boundary sa imo, Lord. Gani malabot mo, bisan di man nga putok-putokan sang bukid, bisan di man nga parte sang kalibutan nga mga nasyon. I speak healing to those who are sick. Alang subuan, I speak joy, I speak peace. I speak provision sa mga ginakulang, sa mga ibol, sa mga priso, sa mga tigulang, sa mga yara sa home for the aged, sa mga pamilya, Lord, nga magarot. I pray for peace and intervention in Jesus' name. Thank you, Lord, for your guidance. Thank you for your healing. Sa mga may cancer, diabetes, na stroke, nagabinhod ang tiil, may bone problem, may problema sa tiyan, may prostate na problem, be healed in the name of Jesus. Lord, you are the same miraculous God. Kung nag-perform ka sa milagro mo sa una, mag-perform ka naman liwat subong. I-bless mo, Lord, si Dr. Ramel Uy, his family, ang K5 News FM, ang klinika, the officers, the men and women sang network, ang kada isaga pamati subong, ikaw gid mag-bless sa ila. Halin sa kabataan, sa mga katigulangan, ang mga mangunguma, mangingisda, mga manugluto, Guardia, Army, Police, Navy, Coast Guard, Air Force, mga tatay kag nanay sa balay, mga ilo, mga balo, buligi sila, Lord. Salamat sang adlaw nga ini, hatagi kami sang peace of mind, sang self-control. Bless the works of our hands. We commit sa imo, Lord, si Tita Nida Berhamin, si Auntie Bibi Aujero Jr. sa Las Piñas, Lord, nga matunaw ang mass sa iya nga utok in the name of Jesus. Nag-plead ako, Lord, sa imo nga pabora para sa akong tiya. Kung nag-alagad kami sa imo, Lord, ibalik mo man ang pag-ayo sa iya. Bayaran mo man ako, Lord, bayaran mo man kami. Tagi sa pag-ayo kay Tita Bibi, I speak healing for her in the name of Jesus. Sa tanan niya na nagkamasakit, be healed. Thank you for this day, Lord. And I pray nga si Ma'am Ella Jane Paklibar makapasar sa iya nga exam. Give her wisdom. Give her your protection, your safety. Salamat, Lord, nga even ang mga may stronghold bala sang inom, sigarilyo, droga, pornography, vices, homosexuality, lesbianism, we break it right now. The chains are broken. And thank you, Lord, sang deliverance and healing. I-bless mo mga pari, mga sakristan, mga madri, mga pastor, ang mga lay minister. And thank you for this day. Convict and heal, transform us with your word sa sining aga. This is our prayer. Lord, ipahilo kami, Lord, sa linog, sunog, disgrasya, balatian. Kagaliwat, Lord, mangayo naman kami sa ulan. Ay, kapon nag-ulan, Lord, salamat gid ha. Ikaw ang madayaw. Please, Lord, buksin naman ang ulan. Buksin naman ang langit. May-withdraw naman kami sa ulan, Lord. Nga mabaskog nga ulan, nga bulong sang uhaw nga duta, uhaw nga mga tanom, Lord. Salamat ang adaan. Sa pagtuo namon, Lord, ginatugyan naman sa imo. Magaulan naman sa buong adlaw. This is our prayer. We commit everything to you. In Jesus' name, amen, amen, amen. Worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, follow me now. The Lord replied, I'll go myself and I'll help you. Nagsabat ang Ginoo, ako mismo ang magaupod sa imo. Kag hatagan ko ikaw sang kapahuwayan. Nagsabat ang Ginoo, ako mismo ang magaupod sa imo. Kag
hatagan ko ikaw sang kapahuwayan. Exodus chapter 33 verse 14. Kung ikaw ginakapoy, problemado ka, uyati ning promesa ni Jesus. Exodus chapter 33 verse 14. Sa mismo ang magaupod sa imo sa akon. Hatagan niya kita sang kapahuwayan. Your power in you, nothing compares to this place. Let's press on to know the Lord, whose appearing is as certain as the dawn, who will come to us like the showers, like spring rains that give drink to the earth. Tinguaan ta nga makilala ang Ginoo, mag-aabot siya kag sigurado gid ini pareho sang pagbutlak sang adlaw. Mag-aabot siya pareho sang ulan nga nagahatag sang tubig sa duta. Hosea chapter 6 verse 3. This is the word of God. Where I can see you face to face, I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power. I speak healing sa mga may kidney problem in Jesus' name. May mga menopausal Where I can see symptoms kay Ma'am Ningning. to face. Ang garot nga pangunauna, I speak peace. Worship you in spirit. I rebuke ang mga balatian. I shoot the arrow of victory sa katagsa-tagsa or blessings and overflow. Spirit. Lord, amon mga kamotod, ikaw mag-buman sa pagpakamaayo. Salamat kit sang adlaw nga ini. We worship you in spirit and in truth. Keep on praying. Time spent in prayer is never wasted. Lord, i-bless mo gid supernaturally ang finances ang K5 sang klinika, gamita ang food supplements as instruments of your healing. I-bless mo Lord ang K5 kag ang klinika Kalinog branch. Nga mangin blessing gid na Lord sa mga taga Kalinog kakaiping nga mga banwa. God bless Ma'am Len Dicripito, Ma'am Jonas Saldo, Ma'am Lizelle Hersaba Caluyo, Ma'am Erlina Terar Magoles, Sir Noel Goles. God takes all the glory I'm rich. and Christ is exalted. Thank you Ma'am Isabel Villegas, kay Ma'am Bebeng, kay Ma'am Eva, kay Ma'am Nona, kay Ma'am Naomi, sa Concepcion Iloilo, kay Sir Jojo Lawson sa London, ato mga prayer backups, mga intercessor naton. Kasamta nagapangamuyo kita kag gina-review nilang inyong mga message diri, ginapangumuyuan kamo isa-isa. Hindi taman kamo malawag isa-isa, but may mga backup intercessor kita. Praying all night and all day because prayer is like a bomb. Prayer changes things. Nothing is impossible with the Lord. Sir Ronel Gabayron, Ma'am Norlen Gabayron family, Ma'am Sally Romano, God bless. Oras las 5:19 sa aga, Philippine Standard Time. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Kakaroon sa detalye sang mga balita, si Congresswoman Jamjam Baronda, sikreto bunal sa iyang plano sa politika. May po si Jamjam. Kung nagabura si Mayor Jerry, si Jamjam sikreto bunal. Pero sige kamang niya, nagsumpa na sa Lakas Christian Muslim Democratso nga kalyansa man nga partido sang Partido Federal ng Pilipinas nga partido ni Presidente Bongbong. Kung why si Jamjam nakadirekta sa presidente, nag-agi sa pakaisa sang presidente nga si House Speaker Martin Romualdez. Para-paraan man lang if there's a will, there's a way mo. Mindset ba? Mindset ba? Mindset ba? Mindset ba? Mindset ba? Sektang report ni Jen. K5 News FM. Kampiyon Report.
Ka-K5 Ted, purmanangan nanumpa si Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda sa lakas Christian Muslim Democrats sa lakas CMD sa tinilikdan nga Mayo 7. Ginpangunahan naman ka K5 Ted nila lakas CMD President House Speaker Martin Romualdez ang pagsumpa sa mga opisyal sa opisina sa House of Representative. Kaupod man ni Baronda ka K5 Ted nga nagsumpa mo sa Representative Ching Bernos sang Abra kag Christine Tohor sang Bohol kus diin nagdangat na sa karon sa isa kagatos ang miyembro sa nasambit nga partido. Nahibaluan kay 5 Ted nga anay miyembro sang National Unity Party si Baronda. Kag ini nga balita na sa inyo sang DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Report na gikan sa syudad sang Iloilo ni sa K5, Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan na sa Iloilo, K5 News FM. La 5:21 sa aga, oras dulong sang Mighty C, alkaline nga vitamin C. Miss Duanyas, si Jenjen. May nakaoyo na kay kaoyonan. Sir Posoy, Ma'am Jennifer, may nakaoyo na kay kaoyonan. Kag may naoyonan man si kaoyonan. Ma'am, bala man ikaroon maguradlaw. Ted, ano ba nang imo nga? Sir Glenn Amoroso, Kagawad Nilo Serbas. Kagawad Nilo Serbas, good morning. Ang tao nga lapit sa Dios daw tanom nga sa kainit sang panahon, berde gihapon ang dahon. Salmo 1, versikulo 3. Thank you, Ma'am Bingbing, for sharing the word of God. Thank you, Ted, for the prayer. Kamag-ansang pamatsag. If we know nga there's someone praying for us, I'm always praying for your safety. Thank you, Ma'am Ningning. Bululigay kita pangamuyo. Dumdumanay kita sa pangamuyo. Pray one another kung si Sir Toting. By the way, si former Mayor Romy Maranyon sang Leganes, Iloilo na patay. Ginpasidunggan siya sa Iloilo Provincial Board. K5 News FM. Kampiyon Report. Report ni K5. Alex, go ahead. Ka K5 Ted, nagpasar sang resolusyon ang sangguniang panalawigan sa ginpati session nga may katuyuan nga magpalabot sang pagpagigunong sa pamilya ni the late attorney Jose Romy Dodong Sobrevega Maranyon nga nangin mayor, vice mayor kag sangguniang bayan member sa Banwasang Leganes. Ang resolusyon ang ginpropose ni 2nd District Senior Board Member June Mondihar nga unanimously man nga gin-approve sang mga katapo sang sangguniang panlalawigan. Suno kay Mondihar, si Mayor Maranyon anangin ikawalo nga alkalde sa Banwasang Leganes sa tuig 2018 nga nanumpa paagi kay Anoy Governor Arthur Defensor Sr. kasunod sang pagtaliwan ni Mayor Adolfo Haen. Nangin vice-alkalde man ini sang tuig 2010 tubtub 2013 kag tuig 2016 tubtub 2018. Nangin sangguniang bayan members ang tuig 1998 tubtub 2004 kag 2007 tubtub 2010. Nahibaluan ka K5 Ted nga ining nagtaliwan sang May 3, 2024 sa edad nga 68 years old bangod sa balatian. Si Senior Board Member June Mondihar. For the death of former Mayor of Leganes, Attorney Romy Maranyon, subject to trial by the Mayor. I move that such proposed resolution be passed. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Kung gusto nyo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapadikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Sarang man makapatap na asang nagabalik-balik nga ubo, sipon, kag hilanat. Mabakal sa Klinika Delta Nativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ni si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Na 5:25 na, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Magpaligo, manghabon DTX Beauty Soap. Ma'am Epalus Luzanta, kay Kathleen Joy, Sheila Marie, Ayan Steven. God bless sa inyo dira sa Gawad Kalinga sa Pasay City sa Barangay Agdahon. Sir Homer Calara sa Lopez Haina Haro,
kay Sir Nicolas Calvario Jr., Sir June Calvario, dira sa Burgos, Mabini, La Paz, sa Bulkita ni Haruda. Kaya pamati na, naka-paracetamol na kamo, nakapangamoyo doon. Ang DTX Coffee Mix nyo na, timpla nyo na. Hold on, pagbalik ta, ang aton nga market prices with the K5 Ralph, kag i-check naman ining balita, Ma'am Evangeline Billones, Sir Roden Cardinal, blessed morning Ma'am Erlina Tilar Magoles, parte ni sa gintukod nga feed mill dira sa Inggory, La Paz, nga dapat antes ka magpatindog, kompletohon na yung mga permit. Dapat nga may public acceptance, may public hearing, kag may ECC, Environmental Compliance Certificate. Pero baliskad daw, nga baliskad. Above the law ni sila yawig, tuman. Pinagtindog na. So may public hearing kahapon, naging patawag si punong barangay, Charity Locon Nasis Montiliao. Anong update? Hindi pwede ni nga i-circumvent mas maggahom pa ya ang mga kompanya nga dalagko, sang sa aton nga lagi. Kaya ti dapat sini Sir Rolly Bandianon Bunye, blessed morning sir, Sir Rolly Bandianon Bunye sa Pinantan Jail, Ahoy, Iloilo. Natuman kaya gawad ka na sa permit, bayad ka man para may income, hindi nga way pagani, patindog dayon. Sino nagpasalig? Dapat ka magsulod kita sa proseso. Mamelay Montaño Palensa. Las 5:27 na sa aga. Hold on, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Okay ka, may kape ka sa K5! Mga ka-K5, may ari kita diri nga isa ka winner sa Okay Ka, May Kape Ka promo sa K5 News FM. Nadakpan gid naton sa di mga ka-K5 nga nagapamati. Din ang radyo mo, ma'am? Din, sa sulod na bebe, sulod na bede, dali bede. Oo. Ang taga tadi sang ito ba matunog ang radyo. Ni mama dari mga ka-K5. Ara katunog. Okay. Ano kaning ngalan ta, ma'am? Rosario Hasmin Sayong. Okay. Ano na din nga zone? Road Zone 8. Ma'am Rosario, kay nadakpan ka nga nagapamati sa K5 News FM. May kape ka, Klinika DTX Coffee Mix. Ano mambal mo sa K5 News FM? Salamat! Thank you! Sa K5. Bandi na noon, K5 na ngayon. Inggan nyo ha, sila nga magpamati para nga makadaog man sila sa kape. Sa sarang nga nagapamati sa K5 FM ngayon, pwede ka mo kapamati para nga makatilang makawasang DTX Coffee. Okay ka, may kape ka sa K5! Okay ka, may kape ka sa K5! Alright, mga ka-K5, may isa na naman diri ka matunog nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo. Ma'am, mayungod to. Si ka-K5 Ralpha. Okay. Ano ang ngalan ta? Mary Jane. Templado. Oo, pila edad? Ano na din nga address nyo? Sabi Sentro Reflection. Ano nga zone? So, ano yung 1.8 kami gani? Okay, nadakpan na mo ikaw nga nagapamati ka sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kag tungod nagapamati ka, may kape ka! Okay, ako na siyang may kape ka promo sa K5 News FM Iloilo. Kung madakpan nga nagapamati, makadaog ka sa isa ka box ng DTX Coffee Mix. Anong mahambal ni mo sa K5 News FM? Thank you, K5 News FM. Kaya nagdaog ako. Oh, sa iban nga wala pa kapamati, anong obrahon nila dapat? Sa iban nga wala pa nagapamati. Mamati na kamo sa K5 News FM. Para magdaog
mansang kape. Thank you, thank you. Okay ka, may kape ka sa K5! Happy Fiesta, Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok at pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaroon ng tos. Okay? Sino gusto mo makita? Sino nagkasama? 88.7 Oras sa Pilipinas, 5:33 sa aga. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Bugtaw na. Bugtaw na bala. Hindi ka magbugtaw. May imo kagid karon sakon. Bugtaw na! Tulog ka nga tulog! Ayam ba't ano na ni oras? Tulog ka man Japan! Bugtaw na ga! Ala, no? Bugtaw na, bango na, gawangal si Muray! Init na tubig kag mga pesang DTX Coffee Mix. Sir Eddie Bilhira kay Ma'am Ruby Ilongga Vlog kay Ma'am Remy Bilhira sa Patag Barotac Nuevo. Ala, no? Mami Panik Pinggason! Manong untoy! Naka-paracetamol doon ka mo? Nakadiga mo doon! Bantaya din ginadahan nyo basi kon nabatok doon ha? Kalma lang kay si Muray Gawangal. Si John Rambo sa Mindanao. Good morning, sir. Naka D3 Bayo ka na, Sir Roden Cardinal, Ma'am Jenny Rose Villaruz sa Panes, Sir Glenn McKerme, Ma'am Melay Montaño Palensa, Sir Rolly Bandianon Bunye sa Barangay Pinantandiel, Ahoy, Iloilo, Sir Henry Tigihanon, good morning Ted, good morning Jesus, God is the greatest, hallelujah, praise the Lord, hambali Sir Henry Tigihanon. Si Sir Henry, ginayon ni siya ni Jesus sa una bedridden ini Ma'am Ningning, pero nagtuo kay Jesus, gintalikdan ang iyang mga kahoy-kahoy, ang mga tawo-tawo, nga nabutang sa dingding, sa deek. Nagtutom, tanda ni Tita Utang, kag ni Pitpet. O karon pagsek, doon tayo manong Henry dyan sa Sohoton, Barotac Nuevo. Sa una kadali, so niya, agay, kasakit lawas ko. Tuod na Sir Noriel Dihada, Sir Ali, si Sir Henry Tiganon, makakadto kamo sa Barangay Sohoton, Barotac Nuevo. He is a living testimony of how God is so great and God is a healing God. Ginayo saya. Nagbaton sa kay Jesus sa Sabado, pagka Domingo nagsimba doon ta na. So ngayon ikaw lag mo. Amo na yung kagamhanan ni Jesus. Ma'am Evangeline Billones, good morning. 5:35 sa aga, si Kwanay si Nick.
Anong mga pagkaon nga nagakabagay sa tion sang pamahaw? Basta kung mamahaw ka, ipares mo ang healthy nga kape. Ma'am Christy Rivera, First Restaurant, ang DTX Coffee Mix. K5 News FM. Kampiyon Report. Biro! Ka-K5 breakfast is the most important meal of the day. Apang masami sa ato no, mas pilion na lamang nga hindi na magpamahaw, bangon nagadali nga magkanto sa trabaho o kon late na sa klase. Magluwas pa dira no, mas pilion pa nga magpangape na lamang. Apang nakahibalubala ang aton nga mga ka-K5 nga ang pagpamahaw ang nagahatag sa aton sang energy kag nagabulig sa mga nagadayet bangod hindi ka madali nga gutomon. Gani ano bala mga pagkaon ang nami kaunon kuntig palamahaw. Una na dira no, awang Pilipino nga luto, isda kag utan, baw sampat gid. Kaangay na lamang no, sang pinirito nga bangros, munggo, petchay o kon tangkong. Magluwas pa dira, manami man ang gatas o kon yogurt. Bangod kumpleto ini sa protein, carbohydrates kag healthy fats kun sa diin ang skim milk o kon ang yogurt ang bagay sa mga may diabetes kag mataas ang kolesterol. Ang prutas kaangay isang saging, apple, kapayas kag mangga ang manggaranon sa vitamins kag minerals. Ang ini nga balita nga nadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kagini si K5, Nicole Castañeda Tiprado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Las 5:37, oras dulong sang Mighty C Syrup for Kids. Mighty C Syrup for Kids. Manami sa pamahaw ang gingisang sampalaya or wild ampalaya nga may itlog. Saboroso, Ma'am Ningning, saboroso. Saboroso. Kadlawa ng timo ni Attorney Paul Animas. Attorney Paul, magandang umaga dyan sa inyo sa Manila, ha? Sa San Beda College of Law. Dali na lang, abogado na ni si K5 Paul Animas mo. K5 Paul. Wala problema, Amo na yung nga tao nga why gid naman problema, di ba, Attorney? Wala problema, Alas 5:38 na, check ta ang market prices, market update. K5 Bantay Merkado Update. K5 Ralph, go ahead! K5 Ted, presyo anay subong kita sang isda sa Iloilo Terminal Market. Sa subong ang presyo sang bagungon yara kita sa tag 40 pesos ka K5 Ted. Ang gulaman o bagungon 30, gulaman 40, gusto shing, tuloy 80. Aloy 180, bangros 200, boneless nga pares nga bangros 200, pasayan 400, scallops 240, bonito 180, dorado 140, bula 160, matan 150, tamudyos 140, locos 280, pisogo 180, bukaw 200, upos 120, magudlong 160, kalantasi 160, yellowfin 160. Karaho 120 per kilo, buli-buli 140, latad 320, imelda 150 pesos per kilo, tilapia 160, ang salmonete 220, ang green shell 60, ang gurayan na 140, ang gingaw 280, kag ang lison tag 240 pesos per kilo ka K5 ated. Sa munang market report na ton subong para sa Foro de los Pueblos. Ako naman si K5 Ralph Dili-Dili. Balitang K5 pa lang. Oh, Dali ikaw. Anong balita ta karon sa Foro de los Pueblos? Ang balita ta karon regarding sa statements ng Iloilo City Police Office sa namin sa moto kinabala nga data nga kinawatay diri sa may syudad sa Iloilo K510. Grabe niya sa una to nagdata nung kinawatay sang mga battery sang salakyan. Ang multicab di sang kilala mo ning namin magkadlaw nga. Ay sa magkadlaw no? Panasubong? Ha? Kapangasubo panasubong? Insa? Tiyang 20 bilog to grupo yato. Todo. Buhay lang ko kag naka-catch up. Mag-loading. Daw pabo. Ano gani si Sir Sani magkadlaw? Do garang ngiti taw liwat be. Dumay ara na kay K5 Paul mo. Yara di mare. Ikaw anay sampol Lain ako kadlaw. Madata kinawatay sa syudad, no? Kita mo tong si Lupin na dakpan.
Ang Kapitol gani nga illegal office. Sa tupad lang ka opisina ka gobernador sa 3rd floor. Duro gwardya, nakawatan. Di ba kadlaw ko? Ha? Makadlaw ko? Kadlaw be, sampol? Abi i-record ning kan kadlaw mo ibutang ko ding kuano nga nang laughter. Liwat be? Record na kay Kuya Andoy. Ha? Ang kadlaw ba lang daw nagapang yubit lang abisan si M. Franco, si Jeff Vesca, si Sir Nilo Bisonia, kuan bala masalamukan kag ginainom na nga DTX Coffee Mix Blanc, si Sir Glenn Amoroso, si Ligori Tabao Sares sa Jordan Guimaras, si Ma'am Roslyn Semik Silibio sa Fernandez Mansion. Sige, ari na ang aton mga classmate to. Bye-bye. Bye-bye. Hindi ka na mag-extra. Para sa kampiyon niya balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Doga loading aw. Las 5:41, classmate ni Miso Lamigo. Sir ni Miso Lamigo, kay Ma'am Dedit Lamigo, galagabong iyang radyo, gapamati sa K5. Ma'am Epelus Lusanta sa Foro de los Pueblos. Ma'am Maria Lorna Alvarez, thank you. K5, kumustahan na? Check ta ang antike. Ura galit na ka-urant ninyo dyan. Diyak nga naman kahapon daw rapit-rapit isra ka oras ang pagbubo kang urant. Sige, kamustahan tabi si Kalibo. Sir Michael, good morning! Sir Michael! Standby, balikan ta ang Kalibo Connection. Unahan ta si Sir Ted. Sir Ted, mayong aga! Mayong aga man! Nagulan naman din sa amon kahapon, damo sa mga area nga nagulan, to God be the glory. Pero pagkatapos nagbalo sa manang init. Kung sa Kalibo, Sir Mike, may ginapayag aswang dala sa inyo, ari di may ginpang matay man nga mga pabo. Ginapayag, aswang man ang nagbira. Pero ay takon, pati sa aswang. Italian ta na dugay-dugay. Back to you, Kruhay! Thank you so much, Sir Ted. Wow, grabe may mga aswang kaninyo kabay pang di ra matabok naman, no? Dan, balikan tang tong ginapahayag, may aswang blanoy sa may Kalibo, no? Kamusta dyan, Sir Michael? Good morning, Anay, sa mga nagatutok, nagapabati dira sa may TATC. Good morning. Sakay Migo Tada Boy Chanson de la Cruz. Dira sa may... Ibang nagsilad si Brother Julie Chow standby. Sir Michael. Sir, good morning. K5 Sir Visayas, good morning. Teko may aswang to sa Iloilo. Kami ang amon mayor maupod sa resupply mission. Detalyahan ko subong para sa West Philippine Sea nga resupply mission. Mabalik lang balik sa imo Sir Nestor kay detalyahan ta na balik ta. Kampiyon nga connection. Tabiaw si Brother Julie sa Rojas. Brother, good morning. Brother. Ariko, good morning. Bation na, brother. Good morning. K5 Western Visayas. Medyo na utod lang kami di kadali. Pero ari kami, nagabalik. Pamati na, standby lang kami. Sige, very good. Kumplito ang barkada. Kampiyon dyan, kay kumplito tatana, no? Diyan unahan ta Bacolod, anong pira ka mga balita sa syudad kang Bacolod kag probinsya kang Negros Occidental, Sir Babes? Dire sa amon sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental, mga kaki-5 dire sa may Kabangkalan City, mga kaki-5, kadamo sang mga kwan ining enkwentro bla sa tunga sang sang rebuilding NPA sa atong sining mga militar, mga kaki-5, may mga recovery dire sa atong sining mga kwan, sa atong mga sundalo, mga kaki-5. Sa diyan ang atong sining mga kauturan, mga pumuluyo gipang evacuate mga kaki-5, nagapanghatag sang ang Kabangkalan City Social Welfare and Development Office o CSWDO sang food packs sa mga pumuluyo nga naapektuhan sang engkwentro o sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag mga katapos ang New People's Army sa Barangay Carolan, Sudad sang Kabangkalan. Nahibaluan nga 3 ka sityo sa nasambit nga barangay ang naapektuhan sang nagluntad nga engkwentro, kag ini amo ang sityo Matampa, sityo Tagok,
kag Sitio Bobon. Nagadangat naman sa 109 ka mga pamilya o kon 368 ka mga individual ang nag-evacuate bangod sang nasambit nga engkwentro base sa records ang CSWDO sa Kabangkalan City. Back to you, Antike. Di kabay pang matapna rin ang diyang tawag ka dya, ang terorismo rin sa may probinsya kang Negros Occidental. Sige, ano matabo, ano may mayor ka mo masunod sa West Philippine Sea, Sir Michael? Kalibo? Good morning, Sir Nestor. K5 Western Visayas, good morning. Ang mayor diri namon sa Banuasang Kalibo, si Mayor Joris Bautista Socro, membro siya sang atin ito koalisyon, isa ka grupo sa mga civilian kag mga retired government employees sa bugos nga nasyon sang Pilipinas. Kung sa di nga ni ay maghihiwat sila sang resupply mission sa West Philippine Sea, no? Ini isa ka pagpakita mas sang suporta sa aton gobyerno kag patriotism o kon pagpalangga sa aton nga nasyon. Kag karon ang Banuasang Kalibo, pagrepresentahan ni Mayor Joris Bautista Socro, sa ginpatigayon nilang meeting kahapon, upod si retired Justice Arturo Carpio, no? Antonio Carpio, I mean, para sa nasambitan nga resupply mission. So daw proud naman ang Kalibunhon, kag maaklanon nga isa ka mayor diri sa probinsya Aklan ang magaupod sa West Philippine Sea para sa resupply mission. Magadala sila sa mga pagkaon, ayuda kag mga langis para sa aton mga soldado kag para sa mga mangingisda sa nasambitan nga area para man nga maipakita ang suporta sa ginahimo sang China sa nasyong Pilipinas. Oo. May mga private individual, mga civilian, mga government official, mga retired ni sila, kag magakuha pa sila sang clearance sa aton national government kung pagpasugtan sila, kag paghimuon ini sa palaabuton nga Mayo 14 tubtob Mayo 17 K5 Eastern Visayas ang resupply mission sa West Philippine Sea. Samtang dugang paniginaton nga mga balita, may-ari man kami di kahapon nga ginagmay nga mga buy-bust operation sang Kalibo PNP, kung sa diin mag-amay ang nadakpan na K5 Eastern Visayas, Sir Nestor, mag-amay, ginaligar nga mag-amay ang nadakpan sa ginpatigan nga buy-bust operation diri sa Banuasang Kalibo, particular sa Ati-Atihan Village, Barangay New Busuang, diri sa Banuasang Kalibo. Kag sa nakuha nga impormasyon sa K5 News FM Kalibo, ang mga suspect kila kay Rofel Gomez, kag Ninyo Blaze sa Lipawpaw, pareho nga residente sang Barangay Buluang sa Banuasang. Numan siya naaresto sa ila ang naka-aresto ang duha kag may nakuha sa ila ang duha kasi siya sang suspected shabu kag 10,000 nga buy-bust money, no? Kainas ang kaagahon nag-abot liwat sila diri sa Banuasang Kalibo halin dira sa Rojas City sa ginpatigayon karon nga drug test kag wala pa sang resulta kun bala positive o negative ang drug test sa duha ini ka mga suspect. Pero ini ginahiwat ang buy-bust operation kahapon sang hapon diri man sa Banuasang Kalibo. Balik sa imo, Sir Nestor, K5 Eastern Visayas. Kapay pa nga maging successful K5 Michael ang diyang resupply mission nga patigayon no nanday retired Supreme Court Justice Carpio. Sige. Anong balita naman sa Rojas, brother? Good morning. Good morning, Brother Nestor, K5 Western Visayas. Sa diri mga balita karon, preparado na ang siyudad sa Rojas sa iga parigayon nga adlawan ho asang syudad birthday sang amon sining syudad ika-73 nga kaadlawan chartered anniversary sang Rojas City. May mga aktibidad nga pag plastaron magasugod na ini buwas nga adlaw, no? Jes tubtob pitsa 12 sa sining nga bulan sang Mayo. Ang mayor namon diri sa nga syudad nagapangagdagi sa bilog naton nga makuturan dira sa Western Visayas. Saksihan nyo di ang kadlawan namon. Mayara kami sa pilang ka mga aktibidad nga ginpreparar may banda ang syudad sa Rojas. Dugang pang balita, naglabot sa 275 million pesos ang nabalag nga kalitan no sa sektor sa agrikultura dulot karon sa El Nino nga nabatsagan diri man sa aton sa Western Visayas. Amo ning kahalitan diri mayara sang kahalitan nga nabalhag sa bahin sang palayan o kon kahumayan kag K5 Western Visayas naglabot sa 211.6 million pesos, sa bahin sang mais 54.9 million pesos, kag sa aquaculture
8 million pesos. Amo ni karon ang datos nagika naman sa bahin sa kamon sini nga Provincial Agriculture Office. Di amo ni subongo may mga mitigation karon nga mga measures nga ginahimo ang probinsya sa Capiz. Sa sini nga kahalitan wala sang isa ka banwa o kon ng bilog nga probinsya nga gindeklarar sunod diri sa OPA, hindi pa sa sila kahatag sang rekomendasyon nga ipaidalom sa state of calamity ang mga apektado nga banwa kag ang bilog nga probinsya sa Capiz. So para mo ni mga balita diri karon ka K5 Western Visayas, balik sa imo brother Nestor. Thank you so much, Brother Julit, sa ilota sa syudad kag probinsya kang Iloilo. Ano to? May aswang ko, no, Sir Ted? Ang mga balita sa Iloilo, ang ruweda sang series bus nagtabog na naman. Na naman kay man ikadua na nga beses nga natabo diri sa Iloilo province sa nagligad sa barangay Likuan, Barotac, Nuevo Iloilo. Ang biyahe sang series padulong sa Concepcion, Iloilo. Kahapon sa barangay Kagamutan, Leganes, ang bus nga may body number 6131, regular bus, ordinary bus bala, padulong sa siyudad sang Iloilo, nagtabog na naman. Pero hindi sila magpa-picture sa aton nga reporter kay daw nahuya sila. Ang LTFRB daway man gambal parte ni sa asod-asod nga mga trouble sang series. Sa iban pang balita dari sa siyudad sang Iloilo, si Iloilo City Lone District Congresswoman Julienne Baronda nagsumpa na sa Lakas Christian Muslim Democrats. Ginlipot niya si Mayor Jerry Treñas, kaya ang bata ni Mayor nga mangin kontra niya sa pagka-congresswoman, ginapahayag magasumpa sa Partido Federal ng Pilipinas nga kaalyado sang Lakas sa CMD. Kag ang mga driver diri sang Metro Iloilo Service Transport Cooperative meets Co-op nga aircon bus, way masweldoan. Gutom ang iba nagpalalagyo na, way na nagtrabaho. Kag Ario, may 27 ka mga pabo sa barangay Bungol, Haniway, Iloilo. Ang makatilingala nga nagkalamatay, may mga kagat sa idalom sang pakpak, suno sa iban aswang. Pero ang pagpati sang iban nga singgarong, may witness sa krimen. Ang lone survivor, tabo man, sanggit pamangkot. Kung ano natabo ang banya, may dako nga sapat nga nagusab sa amon. Ikaw kapati ka nga may aswang, may maligno gidayhan, o kung kaymoan lang sang siyensya. Sir Jolit? Back to you? Way ka nagambalaw? Isa lang hambal ko kay 510. Kung may witness, ang hambal sang witness isa lang gid. Kung siyang bilin. Takot. Sige. Thank you so much, Sir Ted. K5 Sir Galam ho, kaman ho. Balita sa Antique. Pilas, no? Ang isa ra ka 24 anyos nga construction worker matapos nga ginbuno kang isa ra ka 22 anyos nga estudyante kang nagikan ni adlaw sa may barangay Mohon na Banwa kang San Jose de Buenavista. Daan ko nung hiligot anon ang rason sa diyang pagbuno kang suspect estudyante sa diyang construction worker miya ganiura na tamaan ang diyang biktima matapos ginbuno kang ginaburbanta 5 ka pulgada nga kutsilyo. Itarada ka payad-ayad ang diyang biktima sa Angel Salazar Memorial General Hospital sa San Jose, samtang suspect Riana nagakit-kitriha sa San Jose Municipal Police Station. Samtang sa dugang pagid nga mga balita, may natakpan ka gabi ay sara ka agent kang insurance company nagabaligya kang illegal nga droga. Ginapahayag 30 grams nga balor kang droga, ginaburobanta 200 pesos ang balor ang na-recover sa diyang agent K5 Western Visayas. Priso man na sa lahat ng nakapsel matapos ang dakpan kagabi sa may barangay Badyang, San Jose, Antique. Daling nagitla, ano mahambal mo to, Daddy Babe, sa tong mga pabo nga to? Ano to, pwede pa to ayhan makaon kang taho kay ti ginapahayag, ginkaon kang aswang, Daddy Babes? Ang mga pabo, tumayo mga subong mo, kasi grabe na gid. Ako nagapati na gid man ko, nga high-tech na gid man subong mo. Ang aswang subong niya, sang una, ginakaon pang mga
kasudlan, subong patilawas, dugo ginasuyop, subong yan lain na ang lakat sang panahon, subong pati ang nag-level up naman ang mga aswang, why na ginasuyop ang dugo, ginaymuan ka ng chikinini. Abilidad ninyo. Oh, sige. Ano mambal mo Sir Mike? Kailan tong kinaan kang ginapahayag aswang ato nga pabo, tong kinadtan na to, pwede pato makaan ka taho, Sir Mike? Depende siguro, Sir Nestor, kay Five Eastern Visayas kung anong luto. Mhm. Oo. Pero Ano nag-level up naman ang aswang, kaya hindi na siya sa manok, pabo naman siya. Napili man siya. Oh, Hindi mo siya manok. Pwede man to inasal, guro. Para kung may laway man tong aswang, matulo pa kung asalon ta. Ano masay mo, Brother Jolitz? Rojas? Ang mahambal ko lang din, Brother Nestor. Siguro hindi na ito maluto, dinuguan kaway na dugo. Alang-alang naging tulutuon sa dinuguan. But anyways, grabing aswang, no? Alin sa Aklan, naglaktaw sa di sa kapis, nagdaritso sa Lilo. Pasing masunod sa Antique naman. Ano mahambal mo, Sir Ted? Abilidad ni Daddy Babes mo. Amo na yang marka nga halandomon. Chikinini. Amo siguro nga sani ang chikinini expert sa aton mo. Mahilig bla sa torrid kissing. Way bla buya-buya, way gulugin hawa bla. Amura kon kay 5 Western Visayas nga ibagid man ta na ang una sa duyan, di ba? Kay ilidadan. May istorya gid pero hambal da ang gugma kuno sang mga tigulang daw igi nga nagkakamang kita mo to si Governor Mandanas no nagpakasal sa isa ka abogada. Sige, away na ta chimpo palikana ito naman buwas. Sige, away na ta chimpo mga kakifad, salamat. Oo da, sa Roman naman Chikinini chikinini. Hindi ikaw babaye, hindi gin magpa-chikinini. Kadlaw si Ma'am Maria Lorna Alvarez. Darrell Somejo, good morning sir. Kay Ma'am Mimi, lapating branya nagutoy-utoy kadlaw. Tumara ka mo D3 Bayo. Basi taga Kapis, sama ni Sir Donnie Copita, Sir Glenn Amoroso, Madam Calderets, Ma'am Ludi Gulilaw, Bro Mars Place. Dira sa Ungkaharo kay Kagawad Roy Farian Pama, Manong Ningning Ramonito, kay Robin Berdejo, sa Barangay Lagubang, Barotac Nuevo, kay Manong Rene, and Tita Niknik Guardialao Berdejo, sa Land Heightsville Subdivision Haro, Pastor Bobby Iriman, kay Manang Mimi, kay Sir Roden Cardinal, Ayam Ina Goroted, Amon Di Gansa, Pulo Kabilog, man ang natabo. Sixto Pasyente. Sir Sixto Pasyente, good morning. Ted, ipanawagan tang tanan nga aswang nga mabantay sa West Philippine Sea para baskog. Ang bali Sir Edsel Gatso. Gagata ang mga idea ni Sir Edsel Gatso. Naka D3 Bayo gini mo. Ma'am Rachel Kahaban Kabiles, Kahaban kag Kadarin families sa Santo Angel San Miguel Iloilo, Tomarna D3 Bayo, Ma'am Aurora Cirudo Sinieres kag mga vendor sa Pasig Public Market. Salamat sa pagpamati. Sugar Lorraine Wanilio, Bugtaw Don. Sugar! Bugtaw Don, bro bay, masubayan ka don. Kalamay nga daan. Roden Cardinal, nami na ipaaway sa China ang aswang. Kent Labely, Sir Kent Labely, Ma'am Marie Talia Metzelina, Toto Marcy, Marsky Berey Babas, Marsky Berey Babas sa Cubao, Quezon City, Edgar Badbadon, tumarna kamo D3 Bayo DTX 500, Tagmay TC, Herald Montaño, Sir Herald Montaño, Ilog nga Barangay Nabitasan, Pututan, labi na ka sa Puro 4, Ma'am Jane Irizuelo, thank you. Nothing is impossible when you put your trust in God. Magpamati sa DTX 500 Morning Newscast, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling mapaniwag kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagtaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Mario Papigas, taga Barangay Gubay Ubos, nagtaog sang 3,000 sa Suki Ayuda Promo sang K5 News FM at Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Kang umpisa ka Pebrero, permigit ako nagabakal sang iya mga produkto kay nagabulik kit patawhay ka kung nauna kag nagapasik ang akong lawas sa mga wala pa makatumar. Tistingigit ninyo na ang DTX 500 Ditribayo may TC, DTX Coffee Mix, Tribayo Coffee, kag DTX Premium Coffee Mix. Thank you. Gani ikaw, kung luyag mo man magtaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasig City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Elope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ini ang inyo City Director sa Iloilo City Police Office, Police Colonel Jong Coronica, nag-aabi-abigid sa madugay na naton nga kaupod sa police operation. Ang bandira noon, K5 News FM na ngayon. Congratulations. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Kasakit ang tiyan, Max4 Biotics. Kaputod-putod ang tiyan ag hindi matunawan, Max4 Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas ang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Pagklinika, Max4 Biotics. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito
ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Lasay-say sa aga, oras dulong sang DTX 500, D3 Bayo, kag Mighty C. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Huwebes, Mayo 9, tuig 2024. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide. Pinagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa headlines, sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang D3 Bio, Klinika D3 Bio, nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, gusto nga magniwang, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Of the day. Integridad sang Senado naapektuhan na bangod sa ginahimo nga hearing sa PIDEA leaks. Iloilo City Law District Congresswoman Julian Jambaronda nagsumpa na sa lakas CMD. Mas sobra 13 million pesos nga balor sang illegal nga droga na confiscate sang Police Regional Office 6 sa sulod sang isa ka semana. Regional. Halit sang El Nino sa probinsya sang Capiz, malapit na sa 300 milyones. DTX 500 Morning Newscast. Sa K5 Network News, disbursing officer sa Samar ginhold up masobra 1 milyon ka pesos na palagyo sang mga sospetsado. Balitang National. Liwat kapag sulod sang Pilipinas sa International Criminal Court, gina-consider na hangot sa posible pagtagwa sang warrant of arrest sang ICC bato kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Balitang National. Simple nga graduation kag moving up exercises ipatuman sang DepEd. Balitang International. Presidente sang China ginadudahan nga nagasuporta sa Russia batok sa Ukraine. Balitang Negosyo. Poultry production sa pungsod nagtaas. Balitang Sports.
Gold medal sa Olympics target sang Philippine weightlifting team. Balitang Entertainment. Billy Crawford ginabuli sa social media. Asawa niya nga si Colleen Garcia nagdepensa. Balita Extra Special. Lalaki sa Amerika nagtawag sa hotline 911. Hindi agad mag-report sang krimen o kon insidente, kundi magpatamyaw sa iya kaadlawan. Pwede ka pag-greet? Dapat sa radyo na sa K5? Hindi nga sa 911? Oras, las 6:11 sa aga. Timpla na healthy nga kape. Sir Roden Cardinal, Ma'am Wella Vergara, Sir Tristan Wyatt Gulay, Ma'am Anali Bahade, Ma'am Rosalie Soliva, Sir Donny Copita, Madam Calderets, Sir Boots Aliperio, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kagkaron sa Top Story of the Day. Top Story of the Day. Top Story of the Day. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Apektado kag naganubo na ang integridad sang Senado sino kay Assistant Majority Leader kag Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adyong. Inibangod sa padayon nga pagpamati sang committee nga ginapamunuan ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA leaks nga nagalamita kay Presidente Marcos Jr. sa illegal drugs kaupod kay actress Maricel Soriano para kay Adyong kasubong sang smear campaign o kon pagpangguba sa reputasyon sang presidente. Ang investigation sang Senado sa ginbuyagyag sang anay PDEA agent nga si Jonathan Morales. Nagapati si Adyong nga wala sang padulungan ang investigasyon sang Senado. Las 6:12 sa aga, oras dulong sang D3 Bayo. Gusto mo nga mag-ayo sa trangkaso, fatty liver kag kidney stones? Magtumar sang D3 Bayo. Sir Charles Anthony Galicia, Kagawad Alex Sasabo, Ma'am Florenda, Ma'am Epaluz Lozanta, sa Gawad Kalinga Village, sa Agdahon Pasay City, Sir Nonito Sumbong. Tumar na kamo ha. ITC kag D3 Bayo. Las 6:13 na sa aga. Balitang lokal. Ang mga balita lokal ginadulong sang DTX Beauty Soap. Nagapati si Iloilo City Lawn District Congresswoman Julien Jam Linaugo Paronda nga dako ang mangin bulig sang partido Lakas Christian Muslim Democrats o kon Lakas CMT sa iya mga programa kag plataporma para sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Sa mensahe nga ginpadal ni Paronda, iya ginpahayag nga ginpanumdom gid niya sang maayo ang pagsaylo sang partido kay nagapati ini nga ang iya tikang ang para sa kayuhan sang mga Ilonggo. Dugang pa ni Baronda nga bisan pa sa iya pagsaylo sang partido, ginakilala niya ang dako nga bulig kag ang nangin maayo nga relasyon kag experience sa National Unity Party o kon NUP nga iya anay partido. Nagpasalig man si Congresswoman Baronda nga padayon ini nga magatrabaho agod mabatsagan sang kada Ilonggo ang gugma gikan sa gobyerno pagi sa mga programa kag proyekto. Sa kaangot nga balita lokal, hindi apektado si Mayor Jerry Tranya sa pag-alyansa sang Partido Federal ng Pilipinas kag Lakas CMD. Ini ang nangin pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas matapos ang natabo nga pag-alyansa sa tunga sang Lakas CMD kag Partido Federal ng Pilipinas kung sa diin formal naman nga nagsumpa si Iloilo City Lone District Representative Julian Jam Baronda bilang kabahin sang Lakas CMD. Matandaan nga natala naman nga magsumpa sa Partido Federal ng Pilipinas ang anak ni Mayor Jerry Tranyas nga si Raisa Tranyas Chu nga una na nga ginkompirma nga mapadalagan sa pagkongresista o kung pagkakongresista sa Iloilo City. Samtang ginkonfirman sang alkalde nga pisar sang pag-alyansa sang duha ka partido dayon sa gihapon ang pagsumpa sang iya anak sa Partido Federal ng Pilipinas nga partido ni President Ferdinand Marcos Jr.
Las 6:15 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang extend food supplement for men. Hindi gilayon nga makadeclare sang state of calamity ang sangunang panaluwigan ng Iloilo. Ini ang pahayag ni 4th District Board Member Domingo Bidia Oso Jr. kasunod sang recommendation sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga i-declare ang state of calamity sa bugos nga probinsya. Sunod kay Oso, nagakinahanglan nga matumod kung ano nga mga banwa kag barangay ang affected kag may percentage nga gina-require agud maka-declare ang LGU nga ipaidalom sa state of calamity. Posible nga 15% kag may duha o kung mas madamo pa nga barangay nga affected sang El Nino phenomenon. Dugang pa ni Oso nga sa tion nga may sufficient basis sa pag-declare sang state of calamity, mahimo man nga maaprobahan sang provincial board ang pondo para sa himuon nga measures sang provincial government. Si board member Domingo Oso Jr. We just cannot readily declare a state of calamity because of the El Nino. That is why, foremost, ang unahon tagid, ang data gathering, what are the municipalities affected, how many barangays, no? And there is a percentage required, no? Of a local government unit to declare the area under the state of calamity. I think I can remember the 15%. Sa dugang pa nga balita lokal, wala pa sa ngatag nga direktiba o konmando o konsyukus order nga una na ginpahayag iga-issue sa mga nagabiyahe sa gihapon nga mga unconsolidated units sumugod Mayo 16. Ining suno kay Attorney Salvador Altura, ang officer in charge o kon OIC sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB Region 6. Dugang pa ni Altura, hindi pa matulid kung kinahanglanon pa ini sa pagpatuman sang Public Utility Vehicle Modernization Program o kon PUVMP. Sunod sa natungga, nagahulat pa sila sa direktiba o kon memo kung madayon ini. Samtang angot sa pagpanakop sa mga unconsolidated units nga maghabing nga kolorum, ginatugyan nila ini sa Land Transportation Office o kon LTO kag sa ila deputized agents. Si Attorney Salvador Altura. So, dahil nga mentionar siya na wala pa na maklarify. So, we cannot say kung kinanglanon gid may na kung hindi. Or how about, sir, ang apprehension? That is the question better address sa LTO. Kaya sila na ang ga-operate against colorum operations, not us. Pero naghambal, sir, ang LTO nga depende, they will respect your decision kung ano ang ano. So, but hambalon, if that 15 period, kung ang respect nila, Las 6:18 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Juan Calamansi Juice Powder. Juan Calamansi Juice Powder. Ginkasugtan sang mga ahensya sang gobyerno ang disenyo sang sticker nga ginapanapik sa consolidated units kag may security measures o features man ini agud indi mapeke. Suno kay Attorney Salvador Altura Jr., Officer in Charge sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB Western Visayas, ang nagabantay sa publication kag printing sa stickers among Traffic Management Unit sang naglain-lain nga mga probinsya. Naibaloan nga ini ang manginbasyan sa tion nga may pagpangdakop na kung saliin ang mga wala sang sticker amo patimaan nga unconsolidated o kon kolorum ang isa ka traditional jeepney. Si Attorney Salvador Altura Jr. Ano lang sa amon, pero the design is an agreed matter. That is collectively agreed. Pero may mga security features na, sir, nga para hindi ma-kopya sa iba. I think they have. Siguro kay ang in-charge in asang publication is I think the DMU. Sa dugang pa nga balita lokal, palamangkutanon sa karon sa mga driver kag passenger assistant officer kon PAO sang Metro Iloilo Service Transport Cooperative o kon MITS Coop. Kung sa diin nagkadto ang 25 kaadlaw nga kinitaan sang kooperatiba rason nga na-delay ang ilang sweldo. Sa pagpangusisa sang K5 News FM Iloilo sa mga driver kag PAO sang nasabing nga kooperatiba, mayara sang 250 ka modernized unit nga naga-operate sa syudad sang Iloilo. Dugang pa diri 4
400,000 to 500,000 pesos ang average daily income sang kooperatiba ilabi na kung operational ang tanan nga units. Sang turnover na ang chairmanship sang Mayo 1, 500,000 pesos lang ang ginpresenta nga nabilin. Kung pagasumahon ang average daily income sa 25 o kung 25 kaadlaw, yara inikontani sa 10 million pesos. Madamo naman sa mga pau kag driver ang may ka mga kabataan nga naga-eskwela kag madamo naman sang mga balayran. Nagsugod ang problema humalin sang bulan sang Disyembre kag yara sa masobra 2 million pesos ang utang sang kooperatiba sa Panay Fuel. Las 6:20 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Mighty C. Gusto mo nga healthy? Mag Mighty C. Quarterly nga pag-check kag pag-balance sa kita sa mga transport group dapat ipatuman sunod sa opisyal sang kooperatiba. K5 Kim Galuyo sa report. Nagakadapat nga magpatuman sang check and balance kada quarter sa mga transport cooperatives agud mahibaluan ang sitwasyon sa mga ini. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Hali Alcarde, tagpamaba sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperative Corporation Incorporated o kung WVATCCI, iya ginpayag nga lakip sa dapat tanawon amo ang ila financial kag operational management agud nga kung may problema gilayon nga mahatagan ig talupangod o kung may improve ang skill sa pag-manage ang kooperatiba o kung korporasyon. Dugang pa ni Alcarde, may pila ka mga issue sa iba nga kooperatiba kaangay na lamang sa delayed nga pasweldo mangod sa mahina nga income. Pahayag pa sang natungdan, dapat man nga may transparent ang mga kooperatiba sa ilatag sa ka mga miyembro agud malikawan ang miscommunication o kung hindi pag-intindihanay amuman ang pagbatikos sa mga opisyales sang kooperatiba. Yari pamatian naton ang nangingkabahin sang pahayag ni Alcarde. Kagin propose na ginbanini kagin implement ini sa aton nga government ining modernization program ni sila man yang nagsugo sa aton. So let's focus on the program of modernizing the public transport sector, and then on the part of the government, let's give our full support from training sa aton nga CDA, sa aton nga OTC, implement maayo ang training especially on the management, on the skills, at the same time ang monitoring, ang control sa aton nga OTC, sa aton nga CDA. So medyo higpitan naton ang control sa aton nga mga kooperatiba. Nahibaluan nga diri sa syudad sang Iloilo, may pila ka mga problema sa delayed nga pasweldo sa mga driver sang modernized jeepneys. Rason nga dapat ini nga usisaon. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Kim Montaño Galuyo kag para sa kapyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Sa dugang pa nga balita lokal, luyag pa karon nga ididon sang Iloilo City Council ang basihan sa pagpasar sang resolusyon sa pagdayaw sa nanging performance ni Anay Police Regional Office 6 o PRO6 Director Police Brigadier General Sidney Villaflor. Suno kay Committee on Police Matters Head Councilor Cedric Cabaluna, luyag anay sang konseho nga istoryahan kag hibaluon ang mga nangin achievement kag performance ni bilang Regional Director kun bala dapat ining hatagan sang pagkilala o kun hindi. Dugang pa ni Cabaluna, ang resolusyon sang Iloilo City Council ang ginahatag sa nagakadapat nga mga tawo. Matandaan nga nag-request si Villaflor nga pasaran ini sang resolusyon para sa iya Cavalier Award. Las 6:24 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX Coffee Mix, ang healthy nga kape. 479 tanan ka wanted person sa Bugos nga Western Visayas ang nadakpan sang Police Regional Office 6 sa bulan sang Abril. 425 ka police operations ang ginhimo, sa liin 74 ang ka mga wanted persons na nadakpan, kag 425 naman ang wanted persons. Nagapanguna ang Iloilo Police Provincial Office kag Negros Occidental Police Office nga may pinakadamo nga numero sa mga nadakpan nga most wanted persons nga may tag 14. Ginasundan sang Capiz nga may 13,
Iloilo City Police Office nga may siyam tagpito sa Aklan, Antique, kag Bacolod City Police Office. Sa dugang pang balita lokal, aprobado na sa sangguniang panalawigan ng Iloilo ang implementasyon sang bulig para sa mga pigado nga pasyente sang 13 ka mga ospital sa probinsya sang Iloilo. Sa sesyon, unanimously approved sa mga miyembro sang sangguniang panalawigan ang resolusyon nga nagahatag sang otoridad kay Iloilo Governor 3rd Officer Jr. nga magpirma sang kasugtanan sa tunga sang provincial government kag sang Department of Health, Western Visayas Center for Health Development. Suno kay 2nd District Senior Board Member June Mondihar nga nagatindog bilang temporary floor leader sa sesyon. Nagsulat ang gobernador sa mga katapos sang sanggunian sang Abril 22, 2024 nga nagahingiyo sang omnibus nga pagkapirma sa Memorandum of Agreement para sa implementasyon sang medical assistance to indigent and financially incapacitated patients program para sa mga ospital. Naibaluan nga mayaratanan sang kabugusan nga 59.7 million pesos nga bulig nga gin-certify naman ni Governor Defensor si Board Member June Mondihar. I move that resolution be passed granting authority to Governor Arthur Defensor Jr. to sign the Memoranda of Agreement on behalf of the Iloilo Provincial Government with the Department of Health, Western Visayas Center for Health Development for the implementation of medical assistance to indigent and financially incapacitated patients program. Balitang lokal. Las 6:26 na sa aga Philippine Standard Time, oras dulong sang D3 Bayo. Gusto mo nga mag-ayo? Mag D3 Bayo. Kaso nga estafa, nagapanguna nga ginareklamo sa Regional Anti-Cybercrime Unit sang PNP. K5 Nicole Marie Teprado sa Kampiyon nga report. Nagapanguna ang kaso nga estafa sa may pinakamadamo nga reklamo nga ginpalabot sa Regional Anti-Cybercrime Unit o CONRACO 6. Ini ang ginpayag ni Police Lieutenant Colonel Richard Habawel, officer in charge sang amo nga talatapan sang na-interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Habawel, may jutay nga pagsaka sa kaso sang estafa humalin Enero tubtob Marso subong nga tuig 2024 kun ipaanggid sa nakaligad nga tuig 2023 sang amuman nga period. Ginalantaw sa natungdan nga rason sang pagtaas sang amo nga kaso ang kapigaduhon, tugas sang El Nino kag inflation, rason nga madamo ang nagtuyo nga magpanunto. Samtang magluwas sa kaso nga estafa, lakip man ang mga kaso nga cyber libel kag identity theft. Pinaagi sa paghimo sang peke nga Facebook accounts ang ginabaton sang amo nga talatapan. Malaking faktor talaga yan na kahit sino basta may wifi or may data, maka-open ng social media account. So, that is the big challenge. So, hopefully may legislation later na kagaya ng SIM Registration Act na makatulong na mabawasan yung opportunity to create mga fake, fictitious na social media account. Padayon naman nga nagapahanumdum ang rako sa publiko nga manging responsable kag mahinalungon agod nga malikawan matuntuhan online. Kagini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Lokal. Pagkakalbo sang mga katalunan sa probinsya sang Iloilo makaalarma sunod sa Penro. Yari ang report. Makaalarma ang pagkakalbo sa mga kagulangan sa probinsya sang Iloilo. Sunod kay Mitch Peña Florida, ang Supervising Senior Environment Management Specialist sang Provincial Environment and Natural Resources Office sa Conpenro, Masubo. Ang madasig nga pag-decline sa mga numero sang forest cover sa probinsya sang Iloilo kung basihan ang report sang Global Forest Watch. Dugang pa sang natungdan nagakinahanglan pa nga doblehon sang probinsya sang Iloilo sa bulig sang nagkalainlain nga sektor ang mga initiative nga ginahimo
agud niya makatanom sang madamo nga kahoy, agud niya mahagan-hagan ang epekto sa global warming kasubong na lang sang Tahom Iloilo Initiative sang gobyerno. Ginatagan man sini pagtamod ang importansya sang pagdanom sang kahoy, ilabi pa nga maeksperiensyahan subong ang tuman kainis sang tiyempo dala sang El Nino phenomenon. Nahibaluan nga lakip sa mga banwa sa probinsya nga may tuman kadaw nga puno sang kahoy nga nagkaladula among banwa sang Lambunaw, Concepcion, San Dionisio, Ahoy, Pasig City, Kalinog, Barotac Viejo, Haniway, Sara, kag Lemery. Alarming kang latest news from the Global Forest Watch nga dasig ang declining kang aton nga forest cover. And makita man na naton, no, though so sad man nga makita man naton actually in actual situation kung from the green subong may mga areas na gidya nga naga-brown na gidya nga aton nga mga upland areas. So the province of Iloilo since then may ara kita nga mga tree planting activities, may ara kita nga Tanom Iloilo program wherein nga province-wide gina-implement din naton, gina-encourage naton ang mga barangays, municipalities and barangays na they should plant at least 1,000 every year. Sa karon ginainganyo sang Penro ang mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo nga magpananom sang puno sang kahoy. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news. Las 6:31 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX 500. Tap na ang cancer, diabetes kag hypertension, pagtumar sang DTX 500. Masobra 6 ka oras ka na stranded sa tunga sang lawod ang marine vessel Maria Winona halin sa Bacolod City padulong sa Dumangas Port kahapon. 161 ka mga pasayro ang sakay sang barko. Suno kay Philippine Coast Guard Iloilo Station Commander John Terasona. Pag-uhanon sa pagbiyahe sa rotang Dumangas, Bacolod and vice versa ang kapitan sang MV Winona sang Montenegro Shipping Lines. Iluway naman nga nakaabot sa Dumangas Port ang barko. Natigayo na nga mahusay ang reklamo sang pamuluyo tuhoy sa ginatukod nga feed meal sang La Filipina Uigongco pinagi sa public hearing sa Barangay Ingore, La Paz, Iloilo City. Suno kay punong barangay Charity Lucon, Montilihaw, nagapati ini nga mayara sang permits nga gin-comply ang kompanya antes sugudan ang proyekto. Ginpayag sini nga ang rigin reklamo sang iya mga pumuluyo among magahod nga pag-obra, yabok kag paghubas sang tubig pero nasolusyonan na initanan. Dugang padiri sa 50 ka mga balay nga gin-relocate, may 3 ka mga balay ang nabilin sa nasambit nga site samtang 1 ka balay ang nagpasugot naman sa agreement sang kompanya. Kag duha ang nagpanindugan nga ila ang duta. Nahibaluan nga nagumpisang proyekto sa lugar duha ka bulan ang nakaligad. Las 6:32 sa aga, oras dulong sang Pre-Bio Coffee. Naga-buy and sell sang mga kasapatan, dakop sa pagbaligya sang druga. K5 Eric sa report. Dakop ang lalaki nga nag-buy and sell sa mga kasapatan matapos nga nangin subject sa ginpatigan nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sa Ngaro Police Station sa Barangay Tacasaro, Iloilo City. Alas 2:45 kainas ang kaagawon sini nga Mayo 9, 2024. Ang subject kamo si Riwel Berganyo, 37 anyos, residente sa Barangay Aguinaldo, La Paz. Nabaklan ng subject sa isa ka plastic sachet sa ginapatian ni Shabu gamit ang 3,000 pesos ng bypass money. Dugang nga na-recover sa iyang paginakopa ang 4 pagid ka plastic sachet sa ginapatian ni Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sa Ngaro Police Station, nga ginamonitor nila ang subject sa 2 ka semana bangod sa nabato nila nga report nga bolyom ang pagbaligya sinising illegal nga droga. So, mga 2 weeks ago, pagkabato natin sila isang information, bangod kita natin nga base sa information, so hindi lang isa nagtanong dito sa aton, medyo bulbas ko gina siya magbuso, dagko kaysa ang dala niya. So, gin-priority natin niya siya. So, tutukan niya siya sa aton Station Drug Enforcement Team, no? Gina-monitoring nga hulag, at sa sila niya nakakita ito sa higayon, no? Nga mahigo natin siya nga
makadulong sa item sa mga kagaon. And with that, makakandak kita sa Madinalagon na bypass operation. Dugang pasangepe nga nagalin sa probinsya sang Iloilo ang supplies ng droga nga ginabaligya sang subject. Mga ka-K5 ginabanta sa 17 gramos ang recover nga suspected shabu kag mayara ini sa estimated market value sa 115,600 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si ka-K5 Eric Cañizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang lokal. Sa katapusan nga balita lokal, grand opening sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Incorporated, Kalinog Branch, gindugukan sang madamo nga tawo. Ka K5, Jenny Kauyunan sa report. Mga ka-K5, opisyal na naging buksan na ang Klinika de Alternativo Medicina Wellness Center, Kalinog Branch sa Mayo 8, 2024. Madilagon naging patigayon ang grand opening sa Klinika de Alternativo Medicina Wellness Center, Kalinog Branch nga nahamtang sa Coast Mart Banwasan, Kalinog sa Mayo 8, 2024. Ginabi-abi ni 5K Broadcasting Network Incorporated kag Klinika de Alternativo Medicina Wellness Center Chief Executive Officer Dr. Emilio Uy ang mga Kalinog doon sa pagbukas ng bagong branch sa klinika. Maswerte ni nakabaton ang 30 ka mga Kalinog doon sa tig-isa kasat sang radyo gikan sa K5 News FM Iloilo. Isa kagatos naman ka beneficiaries ang nakabatong sa food packs na may unod sa bugas sa grocery items. Samtang naghiwat naman sa free consultation sa mga suki nga nagtambong sa grand opening sa Klinika Kalinog Branch. Sarang mabaka sa klinika ang mga kalibre ng food supplement kaakin na lamang sa D3 Bio, DTX 500, DTX Cofamix, kag Mighty C, kag iban pagi. Mga ka-K5, isa lamang ang banwas ang Kalinog sa mga madamo pang banwa sa bugos nga panay nga mayara sang branch sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. So mga ka-K5, kung gusto nyo mag-ayo, magbisita sa klinika ni Dr. Ramil Uy. Report na gikan sa probinsya sa Iloilo ni ka-K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang Regional. Las 6:36 na sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX 500 kag Mighty C. Sa regional news, halit sang El Nino sa probinsya sang Capiz, malapit na sa 300 milyones. K5 Julito Borda sa report. Nagagalik na ulumhan, nagakalaya nga kamaisan, kag pagmala sa sangha ang nangin epekto sang El Nino sa probinsya sang Capiz. Naglabot malapit sa 275 million pesos ang nabalhag nga kalitan sa sektor sa agrikultura sa probinsya sang Capiz bangod sa epekto sang El Nino phenomenon. Suno kay Provincial Agriculture Selvia de la Cruz sa kabilugan nga 274,641,737.21 pesos ang halit sa sektor sa agrikultura, 211.6 million pesos ang halit sa ulumhan sang humay, 54.9 million pesos ang halit sa mais, kag 8 million pesos sa aquaculture. Nagdangat naman sa 5,466 ka mga mangunguma kag mangingisda ang napektuhan ng palangabuy-anan bangod sa El Nino. Nahibaluan nga ang segundo distrito ang pinaka-apektado nga distrito sa probinsya sang Capiz. Ang Banwas ang Sigma naman ang may nabalhag nga pinakadako nga halit sa ulumhan kag pananom nga nagdangat sa kapin 60 milyones pesos. Sa karon, wala pa sang rekomendasyon ang Office of the Provincial Agriculturist nga ipaidalam sa state of calamity ang pinaka-apektado nga mga banwa o kon ang bugos nga probinsya sa pihak sang ginatos ka milyon nga halit sa sektor sang agrikultura. Ini si K5 Julito Valles Borda para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Capiz. K5 News FM. Regional. Daan nga Senior Citizens ID sa Bacolod, ginaduso nga batunon sa gihapon. Ka K5, Red Salgado sa report. Nagapanawagan karon Bacolod LGU sa tanan nga establishmento sa syudad nga batunon ng Senior Citizens ID daan man o kun bag-o bukod kinamatarong dila ka makakuha sa diskwento sa Republic Act No. 9994 o kun Expanded Senior Citizens Act of 2010.
Sa payag ni Councilor Celia Flores, chairman sa Committee on Senior Citizens, may mga establishmento sa Bacolod kalakip ng fast food chain nga wala nagbaton sa daan nga Senior Citizens ID bangod wala sa QR code. Abisar sa panawagan ka syudad nga PWD IDs gidlabang agin mandatory bangod madamo sa nagapamek isang ID. Sinupas sa kay Flor nga pwede sa gihapon na baton ang daan nga Senior Citizens ID abisar kami mga nagpailis na para makakuha sa PVC ID bangod replacement gidlabang natabo kon updating agud mahapos ka mahibala ng mga aktibo nga senior citizens pinaagi sa QR code. Kay gusto naton, yes, valid gyapon ang daan. Kay gusto lang naton nga i-update bala ang aton nga mga ang documents sa syudad na kung pwede na amo na i-PVC ta na kag may QR code para ang record dira ang data bala within the QR code mas hapos ma-track sang city ang data sa mga senior citizens. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Red Salgado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Las 6:40 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Mighty C. Gusto mo nga healthy? Mag Mighty C. Sa K5 Network News, disbursing officer sa Samar gin-hold up. K5 Jaime Gravador sa report. Nalimas ng mga hold-upper ang abot sa 1,039,551 na halaga ng cash matapos ma-hold up ang sanang sweldo ng mga job order employees na winidraw ng disbursing officer ng Lope de Vega LGU sa Northern Samar hapon ng Mayo 8, 2024. Ayon sa report ng mga otoridad, matapos mag-withdraw sa bangko ang biktima ay pumunta ito di umano sa isang fast food chain para kumain habang dala nito ang pera. Habang papasok na ito sa entrance ng nasabing kainan, ay hinarang ito ng mga suspect na nakasuot ng jacket at itim na pants at biglang hinablot ang dalang bag ng biktima na pinaglalamanan ng malaking pera. Agad namang nagsitakas ang hindi nakikilalang mga suspect sa kanilang isang motorsiklo sa hindi na lamang direksyon. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad at pagsanggunin nito sa bangko upang matukoy at mahuli ang nakatakas na mga suspect. Ito, si K5 Jaime Gravador para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan dito sa siyudad ng Tacloban at sa buong silangang Visayas. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Halit sang El Nino sa agrikultura sa Negros Oriental, malapit na sa tunga sa bilyon. K5 Shara Humilio sa report. Umabot sa mahigit 541 milyones ka pesos ang pinsala sa mga pananim at iba pang pinsala sa agrikultura sa Negros Oriental dahil sa tagtuyot na dulot ng El Nino. Noong nakaraang Martes, lumabas sa ulat ng Department of Agriculture, Provincial Agriculture Technology Coordinating Office sa Negros Oriental ng epekto ng El Nino ay nagdulot ng pagkawalan ng produksyon na abot sa 541.4 million pesos mula noong Desyembre ng nakaraang taon. Bukod pa rito, humigit kumulang 1,410 hektar ng lupang naapektuhan ng tagtuyot ang ganap na napinsala at walang pagkakataong makabangon, habang humigit kumulang 3,607 hektarya ang bahagyang nasira. Ang pagkawalan ng halaga ng produksyon, kabilang ang palay, mais, pangingisda at kahayupan, ay natayang nasa mahigit 9,530 metriko tonelada. Kabilang sa mga apektadong lugar ang Mabinay, Bayawan City, Santa Catalina, Sambuanguita, Vallehermoso, Bae City, Dumaguete City, La Libertad, Tanhay City, Manhuyod, Bindoy, Dawen, Tayasan, Canlaon City, Gihulngan City, Sibulan, Pamplona, Himalalod, Ayungon, Amlan at Bakong. Balita mula sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Balitang National. Las 6:43 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang D3 Bio. Gusto mo nga mag-ayo sa fatty liver, kidney stones, trangkaso kag sakit sang ulo, mag D3 Bio. Ginahanda na sang Department of Justice o DOJ ang legal brief para kay Presidente Marcos Jr. hangot sa mga posible option kasunod sa pagbalik sa Rome Statute. Hinipananglitan magpagwa sang arrest warrant
ang International Criminal Court o kon ICC batok kay Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte kasunod sang pahayag ni Anay Senador Antonio Trillanes IV nga posible matabo ang pag-aresto kay Duterte sa bulan sang Hunyo o kon Hulyo. Suno kay Justice Assistant Secretary Attorney Miko Clavano, taghambal ng Department of Justice, ang briefer ang mangin analysis para sa pros and cons sang kada option panangitan pasundon na ang ICC. Nasaad man diri ang tanan nga mahimo mangintikang sang presidente kag ang mga legalities kag potential nga mga remedyo. Gina-target sa Department of Education o DepEd nga magtakop ang incoming school year nga 2024-2025 sa Marso 31 tuig 2025 agud nga mapahanugutan ang mga bulutuan nga magsugod sa 2025-2026 academic year sa Hunyo tuig 2025 kag ibalik sa old school calendar. Ining kasunod sang pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga luyag sini ibalik ang old academic calendar sa masunod nga tuig bangod sa mainit nga tiyempo nga nakaapekto sa pagtuon sa mga estudyante. Suno kay Education Assistant Secretary Francis Cesar Bringas, ang school year 2024-2025 ang magasugod sa Hulyo 29 tuig 2024 kag magatakop sa Marso 31 tuig 2025. Hini magahatag sang duha ka bulan nga bakasyon sa mga estudyante antes nga magsugod ang 2025-2026 calendar sa Hunyo tuig 2025. Mangin 165 school days lang ang 2024-2025 calendar year, ipaanggid sa 180 tubtob 220 days nga mandated sang layi. Las 6:45 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Mighty C Syrup for Kids. Dapat simple ang graduation kag moving up exercises sa Department of Education. Suno kay Education Assistant Secretary and Deputy Spokesperson Francis Cesar Bringas, ginadumilian ang magkarbo nga events kag hindi kinahanglan sang special attires agud mangin manami ang kahiwatan. Dugang pa sang opisyal ipatuman ang no collection policy. Buot silingon wala sang kalamutan o kon balayran ang mga manunudlo bangod subsidize ng gobyerno ang tanan nga gasto sa hiwaton nga aktibidad. Sa katapusan nga balita, national targets ng Commission on Elections sa COMELEC nga mapatimprano ang pagboto sa mall voting sa 2025 midterm election para sa maproteksyonan ang mga botante batok sa mainit nga tiyempo. Suno kay COMELEC Chairman George Garcia, plano nila nga las 5 sang aga tubtob las 7 sang aga ang botohay para sa mga senior citizens, mga nagabusong kag persons with disabilities apang optional lamang ini. Ginatagman ni Garcia nga ang plano sang COMELEC para sa early voting ang para mahatagan man sang option ang mga vulnerable sector nga makaboto sang maayo kag hindi magdukok sa madamong nga numero sang regular voters. Plano man sang poll body nga hisugtan ang mall voting sa eleksyon sa masunod nga tuig bangod may air conditioning. Las 6:47 sa aga sa mga taga-Pasig. Karon nga adlaw Huwebes adto kamo sa Klinika Pasig City Branch. Mambakain sa may dayan. Kada Huwebes kag kada Lunes may libre dayan nga consultation sa Klinika Pasig City Branch. Libre ang konsulta kag mabakal ninyo dira ang mga food supplement nga epektibo. D3 Bio, DTX 500, Mighty C, Extend Food Supplement for Men, Juan Calamansi Juice Powder, DTX Beauty Soap, Clinica Deo Fresh, Clinica Spore Biotics, Clinica Phytofiber, DTX Coffee Mix, kag Pre-Bio Coffee. Ma'am Raquel Gubatanga, good morning. Sir Rod Saban Mamon, Sir Fred Pasgala, Ma'am Alicia Villanueva, kay Sir Bobit Poral family, kay kay Ma'am Rosmar Pascual, kay Ma'am Mamayeta Sapio, tumar na kamo ha. D3 Bio, mga tricycle drivers sa Altachera, Village Saro, tumar kamo D3 Bio kag DTX 500. Baby Boo Atendido, Ma'am Laura Sumagaysay, thank you. Tumarka mo sang Mighty C Alkaline nga Vitamin C, Ma'am Alicia Villanueva. Ma'am Alicia Villanueva, kay Ma'am Myra Francisco Lim Susmenia. Ma'am Myra Francisco Lim Susmenia, kay Ma'am Carla Perez. Ma'am Carla Perez sa Puerto Real Subdivision sa La Paz. SB member Bebot Baez, Ma'am Anik sa Cavite,
Blessed morning, Ma'am Risa May Lasara. Ma'am Risa May Lasara, Sir Julius Lasara, kay Ma'am Evangeline Braganza Mendoza. Ma'am Evangeline Braganza Mendoza, Madam Calderets, Ma'am Ludi Gulilao sa Bromars Place sa Ungkaharo, kay Sir Romar Datoon, Sir Toto Gals sa Fercy Restaurant. Salamat. Sir Joel Finolan Fuentes, magtimpla na healthy nga kape, pre-bio coffee. Alas 4, alas 6, 49 sa aga. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod, ginadulong sang Mighty C, alkaline nga vitamin C. Gusto mo nga healthy? Mag Mighty C na! Sa China, ginpanginiwala ni Chinese President Xi Jinping ang huring-huring nga iya ginasuportaran ang Russia sa pag-atake sa Ukraine. Inang payag sang presidente sang China sa iya pagsapol kaupod kay French President Emmanuel Macron kag European Commission President Ursula von der Leyen. Suno kay Xi, hindi batasan sang China nga magsugod sang gamo kag sila pa mismo ang nagaduso sang katawhayan. Ang pahayag sang presidente sang China ang kasunod sang aligasyon sang Estados Unidos na naghatag sang armas ang China sa Russia. Sa katapusan nga balita international, na punggan sang Ukrainian Security Service o kan SBU ang tuyong assassination o kon pagpatay kay sang Russia kay President Volodymyr Zelensky kag pila ka highly ranking official sang Ukraine. Sino sa SBU nga duha ka Ukrainian Government Protection Unit ang naaresto. Ginpahayag nga mga naaresto ang kabahin sang network sa mga agents ng Russian State Security Service o kon SFB kag nagapangita ang mga inisang paagi agud nga mapatay si Zelensky. Wilmar Hinojales, Sir Wilmar Hinojales sa Barangay Tapok Molo, pamilya Palsario kag Hinojales. Blessed morning, sir. Tumarna D3 Bayo kag DTX 500. Kaya Sir Nonito Sombong kay Ma'am Edna sa Zone 3 Baldosa, La Paz. Ma'am Risa May Lasara, Sir Jose Pagayona, Christian Pagayona, Pagtulunan. Abdul, good morning, sir. Abdul, thank you. Alas 6:51 sa aga. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX Coffee Mix. Sa imo nga breakfast, sa imo pamahaw, ipadalon doon ang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Mataas ang production sang poultry products sa unang quarter sang tuig 2024 sa piyak sa panghangkat nga dala sang El Nino kag mas mataas nga input cost. Base sa data sang Philippine Statistics Authority o kon PSA, naglabot sa 68.76 billion pesos ang balor sang poultry production sa unang quarter o kon nagtaas sang 5.9%. Ang pagtaas ang nalista sa production sang manok, itlog sang manok kag pato. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, nakabulig diri ang intervention kag bulig nga ginhatag sang gobyerno sa sektor sa agrikultura sa tunga sang El Nino phenomenon. Sa reference rate, 57 pesos and 38 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 61 pesos and 66 centavos ang euro. 15 pesos and 45 centavos ang Israeli new shekel. 41 pesos and 71 centavos ang Canadian dollar. 42 pesos and 30 centavos ang Singaporean dollar. 149 pesos and 8 centavos ang Omani Rial. 186 pesos and 56 centavos ang Kuwaiti Dinar. 15 pesos and 62 centavos ang United Arab Emirates Dirham. 7 pesos and 34 centavos ang Hong Kong Dollar. 63 pesos and 13 centavos ang Swiss franc. 42 pesos and 32 centavos ang Brunei Dollar. 15 pesos and 76 centavos ang Qatari Rial.
34 pesos and 36 centavos ang New Zealand dollar, 37 pesos and 66 centavos ang Australian dollar, 80 pesos and 95 centavos ang Jordanian dinar, 71 pesos and 63 centavos ang pound sterling, 1 peso and 56 centavos ang Thai baht, 1 peso and 77 centavos ang New Taiwan dollar, 15 pesos and 30 centavos ang Saudi Arabian Rial, 64 centavos ang Lebanese Pound, 36 centavos ang Indonesian Rupiah, 7 pesos and 93 centavos ang Chinese Yuan, 12 pesos and 8 centavos ang Malaysian Ringgit, samtang 5 pesos and 26 centavos ang Swedish Krona. Las 6:54 sa aga, Abdul sa Sapa, Miagao, good morning sir. Kay Sir Dodoy Villanueva, Ma'am Gloria Pacado sa Pasig, Facoma, kay Ma'am Violi Casipi, Belenson and family, kay Ma'am Julie, kay Ma'am Lodet sa Salihid or sa Sohoton, Barotac, Nuevo, Iloilo. Ma'am Erlina Tilarma Goles, Sir Noel Goles sa Telecom Compound sa Quintin Salazaro, nagapangapi na DTX Coffee Mix. Balitang Sports. Sa ato na nga balita, sinampang gold medal sa Olympics targets ang Philippine weightlifting team. Ka-K5 Arnold Suqueña sa report. Desidido ang national weightlifting team nga makakuha sa medalya sa kampanya sang Team Philippines sa 2024 Paris Olympics. Handa na sanday weightlifter Vanessa Sarno, Elrin Ando, kag Jan Genesa nga himuon ng tanan agud makasulod sa podium. Nakasulod sa Olympics si Sarno matapos ang ikalima nga pwesto sini sa Women's 71 kg Olympic Qualification Rankings. Sa nakaligad nga International Weightlifting Federation o IWF World Cup sa Phuket, Thailand, nagrehistro sang bag-o nga national record si Sarno, dala ang 110 kg kag 135 kg sa clean and jerk para sa total lift nga 245 kg. Ini nga balita ginadulong sa inyo sang ginpabaskog nga Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C, hindi acidic, nagpabakod sa immune system, nagkapasipat sang padulukan, mabakal sa mga butikas sa Iloilo. Ini si K5 Arnold Cantores Suqueña para sa Kampyon nga Balita, serbisyo publiko kang kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Gusto mo nga mag-ayo, mag D3 Bio. Blessed morning kay Sir Jojo Salvador and Madam Lorna Salvador. Madam Lorna Salvador and Sir Jojo sa Lanit Haro, good morning. And thank you kay Sir Johnny Melendres sa Buloy Bake Shop sa Manit, Pasig City. And gapamati man sa sininga oras, Sir Kim Panes, Sir Fred Pasgala. Good morning kay Ma'am Yolanda Cardora. Ma'am Yolanda Cardora, kay Ma'am Ninfa Seralvo. Ma'am Ninfa Seralvo, kay Sir Tambo Kapunihan, Sir Federico Primalion, and Ma'am Faith Palmes Katipunan. Nagapamati sa Kalinog, Iloilo. Tumar na kamo D3 Bio kag DTX 500. Nagapamati gid dead si Nanay Ninfa Lasaga. Mami Ninfa Lasaga sa Barangay Kalawinan, Dueñas. Magtimpla don ha, DTX Coffee Mix kag tumar D3 Bio. Nagapangakig gunpatyon ang radyo. Ma'am Christy Aguilar Lasaga, Sir Rene Lasaga, salamat sa inyo pagpamati. Balitang Entertainment. Billy Crawford ginabuli sa social media. Asawa nga si Colleen Garcia nagdefensa. K5 Shell Haka sa report. Gindepensan sa aktres nga si Colleen Garcia ang iya bana nga si Billy Crawford batok sa mga bashers matapos naging pakamalaot ini tungod sa iya itsura kag pagnuwang sini. Nagpost man si Garcia sa imperfections kag ginpakita sa aktres kung anong kakatabo sa likod sang camera. Nibaloan nga madasig nga naglapta sa social media ang litrato ni Billy nga wala sang makeup kag styling ipaanggid sa iya mga television appearances.
Ang ini nga balita ang ginadulog sa inyo sa DTX 500 Food Supplement. Agad nga malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kag iba't pang sakit. Para look young, feel young, and stay young mga ka-K5. Para sa mga updated nga balita sa showbiz, magtutok lang diri sa Showbiz Balita. Ini si ka-K5 Rachel Kapilitan Haka. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ma'am Micah May Benedicto, Ma'am Mayet Sapio, Ma'am Ludi Gulilaw. Good morning, Tomarna D3 Bayo. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Kung ikaw luyag magtamyaw o kung magpatamyaw, radyo ang ginatawgan. Ang pang pinasahi ang ginhimo sang isa ka lalaki sa Boston nga nagtawag sa emergency hotline nga 911 angod nga magpatamyaw sa iya nga kaadlawan o kung birthday. Ginpayag nga nakabaton sang tawag ang 911 gikan sa lalaki nga nagpakilala nga si Chris. Kag nagpangabay kung tani may magtamyaw man sa iya nga birthday. Pangod sini ginpinsar sa mga pulis nga ginaprank sila sang lalaki nga caller. Sabiak sinigin kantuan sa mga pulis nga sa officers Israel Branco kag Franklin Ortiz ang address ni Chris. Matapos nga nagpakilalang duha ka pulis, ilagin pamangkot ang lalaki kung birthday gid man niya kag wala siya nagatinunto. Gilayon man ini nga nagsabat nga yes sir kag nagsiling nga ika 25 niya nga kaadlawan. Kasunod sini ginpagwa sang duha ka pulis ang dala nila nga muffins nga may birthday candles kag ilagin kantahan nga sang birthday song si Chris kag ginhuipan ang kandila. Dako naman ang kalipay ni Chris nga ginsabas ng 911 ang air request kag may muffins pa. Mami Bukay Suliva sa Kawayanan Miagao. Good morning, Sir Geoffrey Pagsugiron, Tatay Ezra Swedi, and Mami Cynthia sa Molo, Ma'am Zinaida Kao Manikan, Ma'am Elikana Mendoza from Riyadh, Saudi Arabia, Rosmar Pascual, Sir Bobby Porral, Sir Donny Copita, alas 7:01 sa aga, Philippine Standard Time. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning Newscast. Huwebes, Mayo 9, 2024. Sa Matagakalinog, bukas na ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Kalinog Branch sa Cosmart. Magpamati sa Health Alert with Dr. Ramil Uy, kag sa Foro de los Pueblos, The People's Forum. Sir Nonong Alave Yucariza. Sir Nonong Alave Yucariza, thank you. Kami ang inyong mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa